fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 50 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Oktubre 19, tuig 2023. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 67 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimula gani mo ang Kurman, Bombot Siyama, Blanco, Hover. Sa mga nagapauna kag dalagkuan karon nga mga balita, unang adlaw sang kampanya sa barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Nagsalida na! Nagkalain-lain sini nga mga pakulo kag mga production ang nasugada sang Bombo Radio News Team sa pag-obserbar man naton sa una sining adlaw sang campaign period. Sa dugang pa nga mga balita, Philippine Army, partikular sa mga kandidato nga may koneksyon or affiliation sa Communist Terrorist Group, nagpaandam nga nagatutok ang mga ini sa pagpapa sa mga armed groups. Sa biyak kampahin, Iloilo City Police Office, preparado sa palabuton nga barangay sa Sangguniang Kabataan Elections. Lapas sa PNP, ginakonsiderar man ang posibleng nga old grudge rason sa kamatayon sa tricycle driver nga nasapwan sa barangay Banuyaw sa distrito sa Lapas. Mga kandidato may galibot nga nagapahuni sa ilang siningan singgol, may araman nga duha ka mga magkatuhay or amuning competitors bilang kung nagabungguanay sini. Now, nagsugatay sang banas. Anong natabo? Samtang ad hoc committee sang kooperatiba sang city government may nauyatan ng ebidensya batok sa kay CDA Regional Director Nora Patron. Iloilo City Councilor Alan Saldivar ginapatag kung anong importansya sa mga barangay officials sa pagpatuman sa curfew for minors kaangot sa regulation ordinance ang curfew for minors nga nag-umpisa alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa kagahon. Kag Liga ng mga barangay sa Sara Iloilo nagpasar sang resolution nga nagapangabay kay PRO6 Director Police Brigadier General Villaflor nga mag-deploy sang kapulisan sini nga barangay and SK Elections 2023 sa nasambit nga banwa. Ini kasunod sang pila kuno ka mga atrocities nga nagkalinabo, may mga nagkalapilasan, may mga nagkalamatay. Aba, grabe gali dira sa banwa sang Sara. Istorya nato ni nagkaroon sa aton sinibanay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, atensyon, magpamati kag magtutok lamang diri sa Bombo Radio. Kay man, mayara kita sa nga igalunsyar sini nga another big time nga papromo sa radio nga ginadulong sa inyo sa nga Bombo Radio Philippines. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo nationwide. Para iyang maging updated kamo sa nasambit sini iyang promo, nagakadapat nga magtutok lamang kamo diri sa aton sini karon iyang mga kabombo sa mga news and public affairs programs ang Bombo Radio Iloilo. Samtang markahin nyo man ang kalendaryo ninyo, Nobyembre 18 tuig 2023, Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Ini isa iya kabilidhon nga butang sa aton sinikaron nga mga kabombo nga makadonar sang dugo agud makasugpon sang kabuhi isang iya sini nga isig kapareho. Ginadulong sa inyo ang Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain sa Bombo Radio Philippines, subong man kaupod sa Philippine Red Cross. Kung madumduman nyo pa sa aton siniyang mga kabombo, ginpaiway nato ng bloodletting activity naton diri sa Bombo Radio, bangod man sang tiyempo sang pandemya. Pero sa karon liwat nga nagapanumbalik sini banwa kag magaduso na naman kita
sang espiritu sang voluntaryo sa nga donasyon sang dugo sa 24 ka mga key cities nationwide sa diin mayara sang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations sa magkatuway nga venue sa Bilog nga Pungsod para sa one-day event. Butsilingon, isa lamang kadlaw, dululungan nga magapatingayon sang dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain, aton sini nga bloodletting activity. Now, sa Bilog sini iya nga Pungsod, Pilipinas. Ang pagpanumbalik sa dugong bombo ang isa ka pamatod sang himpit nga dedikasyon sa Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton may kantanan sa pagtipig sa aton sini nga ikaayong lawas. Kung madumduman ang Bombo Radio Philippines, nakatipo na sang 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas iniiya nga 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 drums sa blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Sa aton sini mga kabombo, pero antes pa man ang tuig 2019 sa Bombo Radio Philippines patingayon na kita iya sang blood donation, nakabulig na kita sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums sang dugo kada tuig. Halin sa ginsugura naton ini nga proyekto, masobra isa ka dekada na ang nakaligad. Ang dugong Bombo 2023 ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Philippine Red Cross. Gani ginaagdaang tanan sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga magadonar sang dugo agod nga makasugpon sang kabuhi sang aton sini isig kaparyo. Way paya sa may naimbento sini nga substitute sa aton sini nga dugo kag kahibalo bala ikaw banwa nga halos kada segundo, kada minuto, kada oras, kada adlaw, kada semana may nagakinahanglan sang dugo. No, lakip na sinadri mga medical emergency sa mga operasyon, no, medical treatment nagakinahanglan sang dugo aton sining isig kaparyo. So, makabig naton iyang isa kabilidhon nga butang, no, heroic act ang pagdonar sang dugo kay man makasugpon ikaw sang kabuhi sang imo sini isig kaparyo ukod kun mayara siya sa mga ginabatsyag dira eventually makapaayo pa ang imo nga dugo nga gindonar, no, sa aton sini nga mga pasyente, sa mga kabombo naton nga pasyente nga nagakinahanglan nga tughungan sang dugo, no, ukon i-replenish ang ila sini nga dugo sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines sa ika-57 nga anibersaryo sa pagtukod subong at tuig 2023, liwat kay ginabuhi naton ang dugong bombo ang nagapakita sa pangako sa network sa corporate social responsibility sini ilabi na gid sa mga labing nagakinahanglan. Sa mga kabombo naton, no, nga mangin successful blood donor, no, mayara kita sang iga panghatag sini karon iya on a first come first serve basis ang limited edition nga dugong bombo t-shirt kag multivitamins kangay isang 40D, no, 40D vitamins makabulig din sa pag-regulate sang hormones, makabulig sa lawas sa pag-manage sang stress adlaw-adlaw kag subong man 40plex 45B complex nga nagabulig sa pagbato sa pagpangalay kag pagpalangluya sa kalawasan dala sa pagtigulang kag mga pre-existing conditions kangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. Kag may libre man kita nga mga snacks, drinks, subong man hot meals sa liwat sa aton sini mga kabombo sa mga successful blood donors. Ang dugang nga detalye kag impormasyon, mga balita aton sini pagkatalakayon, balikan ta sa panay nga pagpalayag sa bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy
Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sunod ka Dr. Maria Encarnita. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Oktubre 19, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation, 67 days to go bago Pasko na po. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na tuloy pa rin ang pagsusulong para maging operational ang Maharlika Investment Fund Act of 2023. Ang ika-4 na Pinoy naman na nasawi sa nagpapatuloy na gera sa Israel, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs. Ang 18 election-related incident na itala ng Philippine National Police sa papalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023. Ang Commission on Elections naman nakahandang tumanggap ng mga sumbong kasabay ng pagsisimula ng campaign period. Mahigit 6,000 pasaway na kandidato naman nabigyan ng show cause order. Ang Philippine National Police wala pang namomonitor naman anumang banta sa bansa hinggil sa nagpapatuloy na gera ngayon sa bansang Israel. At sa ating international news, ang Egypt pinahintulutan ng magbukas ang Rafah crossing para sa pagpapadala ng hanggang 20 truck ng humanitarian aid sa Gaza City. At sa ating sports balita, ang Brazilian football superstar na si Neymar sasailalim sa surgery sa kaliwang tuhod dahil sa natamong injury. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy nitong isusulong ang Maharlika Investment Fund Act of 2023 para maging operational na ito sa katapusan ng taong 2023. Aminado ang Pangulo na siya ay naalarma sa mga ulat tungkol sa Maharlika Investment Fund. Paliwanag ng pudong ekotibo, ang dahilan kung bakit niya sinuspinde ang pagpapatupad ng implementing rules and regulation ng nasabing batas ay upang makita kung may mga dapat pang ma-improve nang sa gayon maging perpekto at walang butas na masilip. Binigyan din ng Pangulo na ang konsepto ng Maharlika Investment Fund bilang isang sovereign fund ay maganda kaya patuloy nitong isusulong para maging operational ngayong taon. Punto ng Pangulo, hindi dapat ma-misinterpret ang kanyang ginawa na pagsuspinde sa implementasyon ng implementing rules and regulation dahil naghahanap lamang sila ng paraan. Ibinahagi ng Pangulo na ayusin nila ang organizational structure ng Maharlika Investment Fund. Siniguro din ito na sa kanyang ipipresenta sa Saudi Arabia at iba pang bansa sa Middle East ang Maharlika Investment Fund. Samantala, kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong nasawi sa nagaganap na digmaan ngayon sa Israel. Inununsyo ng kalihim ang malungkot na balitang mayroon pang isang Pinoy ang kanilang naitalang nasawi sa gitna na nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Sa ngayon ay hindi muna nagbigay ng anumang dagdag na detalye ang opisyal ukol dito bilang pagrespeto na rin yan sa kahilingan ng naulilang pamilya ng naturang biktima. Ngunit gayon pa man tiniyak niya na ang buong suporta at tulong na ipapaabot ng pamahalaan para sa naiwang pamilya ng nasawing Pilipino. Samantala sa ngayon ay puspusan naman ang ginagawang mga hakbang ng gobyerno sa pamamagitan niya ng pakikipag-ugnayan sa mga kinaukulan para sa pag-uwi ng iba pa sa ating mga kabayang naipit sa naturang digmaan.
Sa iba pang mga balita, pinawi ng Philippine National Police ang pangamba ng publiko hinggil ho sa posibleng mga banta na pwedeng idulot ng nagaganap na digmaan ngayon ho dyan sa bansang Israel. Ito ay matapos na iulat ni Philippine National Police Information Officer Chief Police Colonel Jean Fajardo na wala pang namomonitor sa ngayon na anumang seryosong banta ang pambansang pulisya kaugnay ho sa nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupo na Hamas. Gayunpaman ay nagbigay aniya ng tagubilin si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa buong hanay ng kapulisan na ipagpatuloy ang pagsubaybay sa anumang posibleng spillover ng Israel-Hamas sa bansa. At samantala, kaugnay nito ay mayroon na ring security deployment at monitoring sa mga embahada, commercial establishment, cell sites, power and water infrastructures, terminals at major thoroughfares ang mga pulis. Kung maalala, una nang sinabi ni Philippine National Police Chief Acorda na malayong magkaroon ng kahalintulad na kaguluhan dito sa ating bansa sapagkat nangingibabaw niya ang kagustuhan ng mga Pilipino hinggil sa kapayapaan at pagkakaisa. Matatandaan ding sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. na nakabantay din ngayon ang kasundaluhan ng Pilipinas sa anumang posibleng spillover effect ng nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Samantala, umakyat na sa 18 insidente ang naitala ng Philippine National Police na may kaugnayan sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang naturang mga insidente ay naitala ng kapulisan mula Agosto 12 hanggang Oktubre 18 ng taong kasalukuyan. Mula sa 18 election-related incident, 12 dito ang mga kaso ng pamamaril, 2 ang kidnapping, tig-isa naman ang may kinalaman sa grave threat, indiscriminate firing at gayon na rin ang paglabag sa gun ban at maging ang isang police operation na nagresulta sa armadong engkwentro. Habang napaulat ang 5 insidente sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 3 naman po sa Northern Mindanao, 3 rin sa Silangang Visayas at gayon na rin 2 po sa Calabarzon Region ang naitala, 2 sa Bicol Region, 1 naman sa Ilocos Region habang 1 rin po ang naitala sa Central Visayas. Samantala, sinabi naman ni Fajardo na 8 sa mga kasong ito ang nasa ilalim na ngayon ng investigasyon. 2 ang naisampa na sa korte at 2 kaso na ang natukoy ng mga sospe. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, maagang nagkamit ng kanilang mga poster at campaign materials ang mga kandidato ho dito sa Metro Manila kasabay ng pagsisimula ng pangangampanya ngayong araw. Sa Quezon City, agad na napuno ang ilang mga poster area na kinabibilangan ng Serbisyong Bayan Park sa barangay Batasan Hills. Ang naturang barangay ay isa sa pinakamalaking barangay ho sa lungsod ng Quezon. Kasama rin sa mga barangay ng naturang lungsod na maagang nakitaan ng mga nakakabit na mga campaign materials ay ang Barangay Bahay Toro, Distrito 1 at Project 6. Sa kasalukuyan, patuloy na rin ang paglilibot ng mga kandidato ho dito sa Metro Manila para maglagay ng mga campaign materials at mangampanya. Magtatagal naman ang panahon ng pangampanya hanggang sa Oktubre 28 na taong 2023. Una nang nagpaalala ang Commission on Elections na tungkol sa mga gagamiting posters at campaign materials kung saan ang maximum ho para sa mga posters ay 2 by 3 feet. Ang mga paglabag at ayon sa komisyon ay may kaukulang mga multa. Samantala, nasunod ang boses ng mga Pilipino sa naging desisyon ng Kamara de Representantes na ilipat ang confidential funds ng mga civilian agency. Itong inihayag ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Taclan 2nd District Representative Chodorico Haresco Jr. Ayon kay Haresco, nakasaad sa konstitusyon na ang Kongreso ang mayroong power of the purse at nagisilbing boses ng mga Pilipino ang kinatawan ng mga ito. Ipinunto ng naturang mamabatas na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire at madalas na dinaraanan ng mga bagyo. Kaya naman ang paglilipat umano ng confidential funds para magamit ng mga emergency situations ay hindi lamang naayon sa saligang batas kundi angkop din sa panahon. Sinabi ng naturang mamabatas na nagbabagay din ang confidential fund sa mga security agency ng gobyerno gaya ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police kaysa sa mga civilian
non-executive agencies. Ayon kay Haresco, ang paglalaan ng confidential funds ay dumaan din sa masusing deliberasyon sa mga nagdaang kongreso at hindi ito ngayong lamang nangyari. Bilang kinatawan umano ng mga Pilipino, nakinig lamang ang mga miyembro ng Kamara sa kanilang mga nasasakupan at yan nga po ay pahinggil pa rin sa maging kapakanan ng taong bayan. Nasa kapangyarihan umano ng Kamara de Representante ang paglilipat naman ng alokasyon sa ilalim ng panukalang budget at kasama na rito itong Confidential and Intelligence Fund ng iba't ibang ahensya. Ayon ho yan kay Davao del Sur Lone District Representative John Tracy Cagas. Ayon kay Cagas, ang Kamara at Senado ay binigyan ng kapangyarihan sa ilalim ho yan ng konstitusyon na baguhin ang alokasyon mga pondo sa ilalim ng panukalang budget upang ito ay maging angkop sa pangangailangan ng ating bansa. Nagdesisyon ng Kamara ang confidential funds ng mga civilian offices gaya ng Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs, Office of the Vice President, Department of Education at inilipat ito sa mga security agency na ang pangunahing mandato ay magbigay ng seguridad sa bansa sa gitna ho yan ng tensyon dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Bahagi rin ng pondo ay inilaan sa Pag-asa Island na nasa West Philippine Sea upang malinang ang mga lugar na bahagi ng probinsya ng Palawan. Ang desisyon ng Kamara na i-realign nga itong confidential fund ay hindi lamang umano sa paggamit nito ng kapangyarihan sa ilalim ng konstitusyon kundi pagtugon din sa mga hiling ng mga ahensya na dagdagan ang kanilang pondo at upang mabantayan ang interes, seguridad, soberanya at mapangalagaan ng teritoryo ng bansa ayon huyan kay Cagas. Ipinunto rin ng opisyal na ang mga ahensya gaya ng Office of the Vice President ay wala naman talagang confidential funds sa mga nagdaang panahon dahil hindi kabilang sa pangunahing mandato nito ang pagbibigay ng seguridad sa ating bansa. Samantala, ang Commission on Elections naman nakahandang tumanggap ng mga sumbong kasabay ng pagsisimula ng campaign period. Habang mahigit 6,000 pasaway naman ng mga kandidato na bigyan na ng show cause order. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Nakahanda ang Commission on Elections na tumanggap ng mga sumbong kasabay yan ng pagsisimula ng campaign period. Batay sa tala ng Commission on Elections, mayroong humigit 1.4 milyon na kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections at 96,962 rito ay para sa pagka-chairman, 731,682 para naman sa mga miyembro ng Sangguniang Barangay, 92,774 para sa Sangguniang Kabataan at 493,069 para sa SK Council. Pinaalalahanan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang lahat ng kandidato na sumunod sa mga campaign expenditure laws upang maiwasan ang diskwalifikasyon at posibleng pagkakulong. Dagdag pa ng chairman, sa ilalim ng batas, ang mga kandidato ay pinapayagan lamang na gumastos ng 5 piso para sa mga botante. Kailangan din anya ng mga ito na magsumite ng Statement of Contributions and Expenditures matapos ang eleksyon. Git pa ni Garcia, ipatutupad ng COMELEC sa mga botohan ngayong taon ang Penera Doctrine. Ito isang landmark ruling ng Korte Suprema noong 2009 na nagpapawalang bisa sa prohibition ng premature campaigning. Samantala, hinimok din ng COMELEC ang Bangko Sentral ng Pilipinas na paigtingin ang pagbabantay sa posibleng maling paggamit ng pondo ng gobyerno para sa pagbili ng boto, pagbebenta ng boto at iba pang iligal na aktibidad sa halalan. Nitong Oktubre 17, nakapaglabas na ang COMELEC ng 6,640 na show cause order laban yan sa mga pasaway na kandidato. Naghain din ito ng 327 na subpoena para sa verified complaints at 304 na possible disqualification notices. Samantala, 723 naman na reklamo ang ibinaba ng ahensya dahil yan sa lack of factual basis. Gayunpaman, para sa araw mismo ng Barangay Sangguniang Kabataan election, ay handang-handa ng COMELEC maging sa eleksyon paraphernalia at matiwasay na botohan. Asahan anya bukas, Oktubre 20, tapos ng pamamahagi ng accountable form sa mga voting centers. Tama po, mano-mano po ito. Ibig sabihin, mano-mano po yung pagsusulat ng ating mga kababayan ng mga pangalan ng kandidato. At the same time, mano-mano rin po siyempre yung kanilang pagbilang ng ating mga guro. At tayo po sa kasalukuyan, kompletong-kompleto na po tayo at kami po patuloy lang na nagdi-deliver. Ngayon, na-deliver na po namin yung mga non-accountable forms, ibig sabihin mga ballpen, yung mga envelopes na matagal na po namin na-deliver yan sa iba't ibang parte ng ating bansa. Ngayon po, simula nung 2 linggo na nakalilipas,
hanggang next week, yun naman pong ating mga accountable forms. At makukumpleto po ang lahat-lahat ng yan sa October 20. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chang Nu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, nagpahayag ng suporta ang lahat ng lungsod at munisipalidad sa probinsya ng Bulacan sa conversion ho nitong San Jose del Monte bilang highly urbanized city. Pumirma ang kabuang 23 na alkalde sa 2 pahinang manifesto bilang pagpapakita ng kanilang buong suporta. Ang pagsuporta ng mga lokal na lider sa conversion ng San Jose del Monte bilang highly urbanized city ay alinsunod ho sa Section 452 ng Republic Act No. 7160 o itong Local Government Code of 1991. Nakapaloob dito na ang lungsod na mayroong minimum population na abot ho sa 200,000 na may sertifikasyon mula sa Philippine Statistics Authority at mga kasalukuyang annual income na abot sa 50 million. Batay ho yan sa 1992 consent prices na niretipikahan ng Treasurer ay maaaring i-classify sa highly urbanized cities. Itinakda ng Commission on Elections ang plebisito ng conversion ng naturang lungsod bilang highly urbanized city sa October 30, 2023 kasabay huyan ng barangay at sangguniang kabataan elections. Dagdag pa ng komisyon na ang campaign period ay magsisimula naman sa October 19 hanggang 28 nga huyan para sa plebisito at sa 2023 barangay at sangguniang kabataan election. Pinapayagan ng Commission on Elections sa campaign period ang pagkasagawa ho ng barangay assembly para sa plebisito kung saan maaaring ihayag ng mga kandidato ang kanilang mga programa pero dapat ay mayroon din itong information at education campaign para ho sa naturang plebisito. Lahat ng nakarehistro ay at kwalipikadong botante ng Bulacan para sa taong 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ay maaaring bumoto sa plebiscite mula 7 a.m. hanggang 3 p.m. ng hapon. Sa kabuuan, mayroong 2,092,147 official ballot para sa pagboto sa conversion ng San Jose del Monte ang iniprinta ng National Printing Office. Sa mga sandalihong ito ay makakausap ho natin si Mr. Juan Carlos Sakin, ang presidente ho ng ADHD Society of the Philippines. Kaugnay pa rin ho dito sa celebration ng Attention Deficit Hyperactivity Disorder Awareness Month. At nasa linya na ho si Sir Juan Carlos. Ito po si Bombo Victor Liantino at kasama ko po si Bombo Marlene Padiernos. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Thank you for having me, everyone. Sir Carlos, bigyan mo lamang kami ng linaw kung ano po ba itong ADHD at gaano naka-aware ho ang publiko about tungkol ho dito. Okay. Ang ADHD ay isang neurological disorder na maaaring maranasan ng isang tao na makakaapekto sa mga pagiging impulsive, hyperactive, at pagiging inattentive. At sa ngayon kasi, ang nakikita kong awareness sa publiko ay napakababa pa dahil ito ay isang rare din na diagnosis that affects almost 3% only of the population. As per study, ang ADHD ho ay ng Society of the Philippines. Gaano ba kalawak itong naapektuhan nito dito ho sa Pilipinas, Sir Carlos?
Sa Pilipinas, hindi pa siya talaga totally nade-disseminate, pero meron akong nakitang mga studies na talagang at least ina-assume natin na at least merong 10 to 15% na naapektuhan sa buong populasyon natin. At may katanungan din ho dito, itong kasama ko si Bongbong Marlene Padiernos. Bongbong Marlene, go ahead. Mr. Sakin, since hindi po maiwasan itong pagiging insensitive o aware ng publiko about dito nga po sa sitwasyon sa mga batang mayroong ADHD, may mga pagkakataon po bang nakakatanggap kayo ng mga reklamo about sa mga pamamahiya, pambubuli, and how often po ito nangyayari, sir? Okay, marami actually, kasi ako personally, I'm also a medical practitioner. Nag-handle din ako ng mga batang may ADHD at iba pang mga disabilities. Sa lahat ng aspeto ng special education or special needs sa Pilipinas, nakikita ko talaga na malaki ang tsansa na mabuli dahil may mga issue na hindi pa na ipapatupad ang mga laws na ito sa buong Pilipinas dahil sa lack of practitioners at lack of policing strategies natin dito. And gumagawa tayo ng mga hakbang para maibsan ito dahil by next year baka maipasa na yung Inclusive Education Act, pati na rin ang pakikipagtulungan natin sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa mga adults at elderly na maaaring naapektuhan ng diagnosis. Opo. Sir, recently lang nagiging usap-usapan yung legalization po ng medical marijuana. Ano po yung take po ninyo ukol dito? And since sinasabi po ng ilang eksperto na effective daw po itong cure sa ibang mga disorder tulad ng ADHD at iba pang mga uri ng mga sakit, sir. Yes, ang stance ko rito sa medical practitioner din, maaring gamitin, pero may 50-50 tayong pwedeng sabihin dahil ang pagsuporta dito sa medical marijuana ay napakalaking at mahabang usapin. May mga research talaga na nagsasabing epektibo ito, pero meron din sa isang anggulo na titingnan na ang ADHD rin ay meron ding possible or may potential na pag-abuso nito. At kailangan pa tingnan siguro ng FDA natin at mga medical practitioners natin, lalo na mga doktor. Pero for me, masasabi ko, if it is very effective to handle some disorders or symptoms, I'm all for it. Sir Carlo, matanong ko lang at gaano ho ba kahirap turuan itong mga bata na mayroong ADHD? Okay. Para sa akin, personally kasi ako I have it also. I am also diagnosed with ADHD and may time talaga na may hirap, kaya nagpo-provide kami ng society ng training para sa mga guro. Dahil kailangan intindihin mo talaga kasi yung case Kailangan alam mo kung paano i-handle ito dahil ang issue talaga na makikita mo sa labas ay pagiging impulsive, pagiging hyperactive ng isang tao at pagiging indecisive nila. Pero sa ilalim nito, meron kasing mga issues na para sa amin gusto namin siyang malutas kagad dahil nagkakaroon kami minsan ng problem na mag-regulate ng emosyon namin, minsan sa motivation, minsan nga puyat lagi, at most of the time may mga social issues kaya minsan hindi natin mahirap talaga turuan Pero with proper guidance, proper management or medications or therapy, mas magiging better ang experiences namin. Bago tayo magtapos, Sir Carlo, ay hingan lang naman natin ng mensahe, kung may mensahe kayo sa publiko tungkol dito sa Awareness Month nitong Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Okay. Para sa lahat na nakikinig, I ask you na tingnan nyo beyond the label yung aming diagnosis and into our hearts. Kasi marami kaming pwedeng ma-impart, marami kaming pwedeng ma-reach, marami kaming mga pangarap, marami kaming mga struggles na gusto namin maintindihan ng lahat. Kasi
may special needs man kami or may mga disabilities man kami, tao pa rin kami and we feel this. And gusto namin masabi na kaya naming tumulong at kaya namin lahat ng mga kailangan gawin, lahat ng mga challenges sinosolusyonan namin. And gusto ko rin masabi na I want to invite you all sa aming ADHD Awareness Week. Kindly go to our Facebook page. We are providing free seminars. And you can also go to our Facebook page and we are offering support groups for free for everyone who feels, for everyone na mga teenagers, na mga parents, na mga professionals or adults na nafe-feel ito. We will help you and please support our cause. With that, maraming salamat po Sir Juan Carlos Aquina sa pagbibigay niyo ho ng oras sa Bombo Radio Philippines. Mga kabobo at mga Sir Nation, nakausap ho natin si Sir Juan Carlos Aquina, ang presidente ho ng ADHD Society of the Philippines. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, nag-aalok ang isang South Korean firm na magtayo ho ng submarines sa Canada, Poland at maging dito ho yan sa Pilipinas. Ito ay habang ang ating bansa ay nagtutulak na maging isa sa mga nangungunang 4 na depensa exporters sa mundo. Pinag-aaralan din ng Canada ang mga potensyal sa pagbuo para ho yan sa mga bagong submarines at nagpahayag ng interes sa Hawa Ocean. Sinabi ni Kim Seung-min, pinuno ng hukbong pandagat ng Hawa Ocean, ang nasabing plano ng hindi pinangalanan ang mga competitors. Nangako naman si Pres Yoon Suk-yeol ng South Korea na palalakasin ang pagsisikap ng pag-export ng mga armas. Gayun din ang pagsulong ho sa mga makabagong teknolohiya para sa pagtatanggol habang nilalayo nitong itayo ang industriya sa isa sa 4 na pinakamalaking exporter sa mundo. Sa kasalukuyan, ang nangungunang 4 na nagluluwas ng armas ay ang United States, Russia, France at bansang China. At sa iba pang mga balita ho sa oras na ito, dinalaw ho ni Philippine Ambassador to Israel Pedro Lailo Jr. ang Pinoy workers na si Joey Pagsulingan na unang nasugatan ho sa nagpapatuloy na kaguluhan sa bansang Israel. Kasalukuyang nagpapagaling si Pagsulingan sa Tel Aviv Sora Rasky Medical Center sa Tel Aviv, Israel. Nang unang umatake ho ang grupong Hamas sa kibbutz na malapit ho sa Gaza Strip ay nabaril siya at tinamaan ang kanyang kaliwang braso. Siya ay nailigtas ng Israeli Defense Forces na rumisponde sa naturang lugar at nadala sa pagamutan kung saan agad siyang sumailalim ho sa operasyon dahil naman ho yan sa tinamong sugat. Tiniyak naman ni Ambassador Lailo ang tulong sa naturang Pinoy worker habang nagpapatuloy siya sa pagpapagaling sa naturang ospital. Nagpasalamat din ang opisyal sa Israeli Defense Forces na pagtulong at pagligtas sa mga Pinoy workers na naipit sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag na balita dahil ang Department of Social Welfare and Development nagpapaabot na raw ng tulong sa mga kabataan sa Socorro, Surigao del Norte. Yan ang pag-uulat ni Bombo Eliza Eclarinal. Nakatakdang bumisita ang Department of Social Welfare and Development sa Socorro, Surigao del Norte upang magbigay ng kinakailangang tulong at interventions para sa mga kabataang kasapi na ng umunoy kultong Socorro Bayanihan Services Incorporated. Matatandaan na ang nasabing umunoy kulto ay nagsasagawa ng mga illegal na aktibidad sa nasabing lugar gaya ng sexual abuse at illegal marriage. Ayon nga kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, nakapanayam niya na sina Governor Robert Lindon Barbers ng nasabing lugar at Socorro Mayor Riza Rafoncel Timkang ukol sa pagpapadala o paghahatid ng mga kinakailangang interventions para sa mga kabataan sa Surigao del Norte. Batay sa initial assessment ng mga otoridad, nakitaan nila ang mga kabataan na kasapi na ng umunoy kulto na nangangailangan ng tulong mula sa pamahalaan. Magugunitang iniulat ng mga residente sa lugar na may ilang mga kabataan ang sapilitang ikinakasal umano at pinagtatrabaho bilang miyembro ng umano'y kulto.
Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Obviously, meron tayong mga psychosocial issues na kailangan harapin. Kasi nga, meron kami mga natuklasan tulad ng nathala na may mga nagko-cohabitate ng mga minors. Tapos meron rin minors na nakakohabitate sa mga adult. At pag kinausap ko sila, sabi ng mga social worker namin, parang wala sa kanila, parang kontento sila. Wala silang nakikitang problema yung mga may parang walang mali. Sa ngayon ay nagsasagawa pa rin ang mga otoridad ng mga kinakailangang investigasyon ukol sa umunoy kulto sa bahagi ng Surigao del Norte. Walang mali, pananaw nila. So, kasi pumasok na numerous times yung mga social worker namin to do the profiling. Para sa kanila walang mali, normal, and that's the state of, para sa kanila yan ang mundo. So kaya nga napagkasundoan namin, sabi ko nga kay Secretary Remulla, uunahin ng DSWD at ng mga ibang human development agencies, ibalik muna ang governance. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 29 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binuksan na muli ng pamahalaan ng India ang pag-export ng mga basic rice o basmati rice sa ilang mga bansa kung saan ang pinakamalaking bulto nito ay nakalaan ho para sa bansang Pilipinas. Batay sa inilabas na desisyon ng Indian Foreign Trade, ang Pilipinas ay makakakuha ng kabuang kota na 295,000 metric tons. Maliban sa Pilipinas, ilang mga bansa rin ang makikinabang sa panibagong desisyon ng naturang bansa. At kabilang na dito ang bansang Nepal, Cameroon, Ivory Coast, Papua New Guinea, Malaysia at maging ang Seychelles. Maalalang unang sinuspinde ng India itong pagpapalabas o pagbibenta ho ng mga bigas sa ibang mga bansa dahil yan sa pangamba nito na kulangin ang kanilang domestic supply. Ang white rice ay ang nangungunang variety ho ng bigas na pinakakaraniwang inaangkat sa global market, lalo na sa mga bansang mula ho yan sa Asia. Sa panig ng Pilipinas, una nang umapila ang Marcos administration na sa pamahalaan ng India para mapayagan ang pag-export ng bigas sa Pilipinas. Maalalang una nang sinabi ng United States Department of Agriculture na maaaring papalo sa 3.8 million metriko tonelada ang aangkatin ng Pilipinas na bigas ngayong taon. Una ring sinabi ng naturang ahensya na ang Pilipinas ang magiging pinakamalaking importer ng bigas sa buong mundo na maaaring malagpasan pa ang bansang China. Sa dagdag na mga balita, hinamo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Commission on Audit na isa publiko ang ilang miyembro ng Kongreso na gumagamit ng pondo ng pamahalaan noong mga nakalipas na taon. Ayon kay Duterte, hindi kailangan pang magdebate at magsalita ng magsalita at ipakita na lamang anya kung nasaan ang mga pera at mga pinagkagastosan nito. Giit pa ng mga dating opisyal, hinahayaan ng Kongreso ang paggamit ng pera ng bayan kahit noong nagdaang administrasyon. Sinabi rin nito na takot ang Commission on Audit na dahil nga sa Kongreso ay hindi nito ino-audit. Nananawagan din si Duterte na unahin ng Commission on Audit ang i-audit ang kanyang opisina at ng Office of the Vice President na pinamumunuan ng kanyang anak na si Sara Duterte. Nauna lang humingi ng investigasyon ng Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro na umano'y 2.697 billion pesos na confidential funds ng Davao City sa nakalipas na 6 na taon noong si Vice Presidente Sara Duterte ang naging alkalde dito. Inamin naman ni Duterte o ng dating Pangulo na malaki ang kanyang ginastos upang ma-neutralize ang mga kaaway ng Estado noong siya pa ang alkalde ng Davao City. Tina-target ngayon ng Armed Forces of the Philippines na mag-deploy ng anti-submarine helicopters sa West Philippine Sea. Ito ang inihayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ilang araw pagkatapos ng pinakahuling girian sa pagitan ng Pilipinas at China sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Ayon kay Browner, ang AW-159
Wild Cat chopper ang plano nitong ipadala sa West Philippine Sea na isa sa mga pinakabagong karagdagan sa mga kakayahan ng Armed Forces of the Philippines sa Maritime Patrol and Security. Bukod dito ay mayroon din itong kapabilidad na mag-detect at strike ang anumang submarine na illegal na pumapasok sa karagatang nasakupan ng ating bansa. Kayang-kaya rin itong tirahin ang iba pang seacraft gamit ang mga rockets nito. Inaasang ipagkakalat ang helicopters sa West Philippine Sea ngayong taon habang pinaplano rin ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng 4 pang anti-submarine chopper sa mga susunod pang taon. Samantala, bukod dito ay inaasahan ding magde-deploy ng kasundaluhan ng mga karagdagang barko sa West Philippine Sea sa sunod na taon sa sandaling dumating na ang mga bagong barko. Samantala, nalungkot at nagulat si Philippine Health Insurance Corporation President at CEO Emmanuel Ledesma Jr. sa alegasyon ng incompetence sa ilang mga opisyal nito. Inaprubahan na kasi ng Commission on Elections bilang bahagi ng election ban ang hiling ng Department of Health na si Secretary Ted Herbosa na siya ring board chairperson ng PhilHealth na ilipat ang 7 opisyal nito. Kaya bibilangan ito ng mga opisyal gaya nila Executive Vice President at COO Eli Dino Santos, Assistant Senior Vice President Nerissa Santiago, SVP Jovita Aragon, gayon din si Remato Limsiaco at gayon rin si Jose Marie Tolentino at SVP Dennis Mas at gayon rin si Senior Vice President Dr. Israel Francis Pargas. Hindi pa anya nito matiyak kung saan maililipat ang nasabing mga opisyal. Sinabi naman ni Ledesma na bubuo sila ng crisis committee para imbestigahan ang naturang mga alegasyon sa kanilang ahensya. Sa panig naman ng mga kinukulang mga kabomba at ka-Star Nation ay sinabi ni PhilHealth Chief Operation Officer Eli Dino Santos na nagulat din siya sa nasabing desisyon dahil sa ginagawaan nila ang kanilang trabaho. Ito ay bilang opisyal ng naturang ahensya. Samantala, naglabas ang Social Security System ng revised guidelines sa pag-claim ng mga benepisyo sa funeral benefits para sa mga members nito, members, beneficiaries at iba pang claimants. Sa isang memorandum na ilalabas ng ang funeral benefit ay mula sa minimum na 20,000 hanggang sa maximum na 60,000 pesos kung ang namatay na miyembro ay nagbayad ng hindi bababa sa 36 na buwan ng kontribusyon hanggang sa buwan ng kanilang kamatayan. Gayunpaman, kung ang miyembro ay nagambag ng kanyang bayad ng hindi bababa sa 1 o mas mababa pa sa 36 na buwan, ang benepisyo ay maayos sa kabuang 12,000 pesos lamang. Sinasakla ng Social Security Funeral Benefit Program ang mga nabubuhay na legal na asawa, ang anak, magulang o sinumang kamag-anak ng kwalipikadong miyembro ng Social Security System. Kasama rin sa saklaw ang mga nagbabayad para sa mga gastusin sa libing ng miyembro ng SSS, ang mga Permanent Total Disability Pensioner o itong mga retiradong pensyonado. Iginit din ng Social Security System na ang benepisyo ay kinukonsidera bilang reimbursement na mga gastusin sa libing na dapat ipahiwatig na sa proof of payment. Bahagya namang tumaas ang presyo ng karne ng baboy sa Pilipinas noong huling bahagi ng buwan ng Setyembre. Batay sa naging monitoring ng Philippine Statistics Authority, umabot na sa 289.80 pesos ang naging average price sa kada kilo ng karneng baboy sa mga merkado sa ating bansa. Habang sa huling bahagi naman ng buwan ng Agosto ay nasa 289 pesos and 50 centavos lamang ang presyo nito kada kilo. Ang maliit na diferensya ay resulta ng pinagsama-samang presyuhan mula sa iba't ibang mga merkado sa bansa na tinungo ng monitoring team ng Philippine Statistics Authority. Batay pa sa datos ng naturang ahensya na itala sa Caraga Administrative Region at ang pinakamataas na presyuhan ng karne ng baboy kumpara sa iba pang mga rehiyon. Ito ay umabot sa 307 pesos and 67 centavos sa bawat kilo. Habang ang Central Visayas naman ang nagpagtala ng pinakamababang presyuhan sa kada kilo ng karneng baboy na umaabot lamang sa 239 pesos and 89 centavos ang presyo kada kilo.
Ang karne ng baboy ay isa sa mga pangunahing binabantayan ng pamahalaan sa pagpasok ng holiday season, lalo na at nananatiling apektado ang local at na supply nito dahil sa African swine fever. Malaking bulto ng karne ng baboy ang isinusupply sa mga merkado sa bansa ay muli sa iba ay nagmumula po yan sa ibang mga bansa tulad na lamang ng Espanya. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan. Ito ang si Vice President Sara Duterte nagpasalamat sa mga taga-suporta at iginiit na naiintindihan niya ang pagkadismaya at galit ng publiko hinggil sa confidential fund. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Nagpasalamat si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa patuloy pa rin na sumusuporta sa Office of the Vice President at sa Department of Education. Anya, ang kanyang mga taga-suporta ang nagbibigay ng lakas sa kanya para magpatuloy sa pagserbisyo sa bayan. Ito ay sa kabila nga ng mga isyong kinakaharap ng Vice Presidente sa usapin ng confidential funds. Giit ni Duterte na iintindihan niya ang pagkadismaya at galit ng publiko hinggil sa naturang issue. Binigyang diin ni Duterte na maliit lamang ang hamon sa pamumulitika kung ikukumpara sa epekto sa ekonomiya ng nangyayaring gera ngayon sa ibang bansa. Anya, malayo pa ang eleksyon at hindi pa ito ang tamang panahon para sa pamumulitika. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang patid na suporta sa opisina ng Vice Presidente at sa gagawaran ng edukasyon. Naiintindihan ko ang inyong pagkadismaya at galit hinggil sa mga issue tulad ng pakikialam sa budget at usapin ng confidential fund. Ang mga hamon sa pamumulitika ay maliit lamang kumpara sa mas matinding pagsubok sa ating ekonomiya bilang epekto ng posibleng paglaki ng tunggalian ng Israel at Hamas at tumatagal na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Hinihikayat rin ng Vice Presidente na tutukan na lang ang paghahanda sa panahon ng taghirap, lalo pat nagsisitaasan ngayon ang ilang bilihin sa merkado, na ang ilan ay epekto ng nagpapatuloy na tensyon sa Hamas at Israel at pati na rin sa Russia at Ukraine. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 40 minutos, mabago mag-alauna ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag ng mga balita, handang-handa na ang Philippine Ports Authority sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa darating na holiday season. Sa isang statement, sinabi ni Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte na handa na ang kanilang kagawaran na sumalubong sa maraming mga pasaherong sakay ng mas maraming cruise ships at na 3 taong nahinto dahil sa pandemic-induced travel restrictions. Aniya sa datos ay inaasahang aabot sa 40,000 na mga pasahero ng cruise ship ang inaasahang dadaong sa huling quarter ng taon. Kabilang narito ang mga cruise company mula sa iba't ibang mga bansa. Sa kabuuan, ang Philippine Ports Authority ay mayroong projected data na mahigit 86,000 cruise ship passengers ngayong taon na mas mababa po yan sa kalahati ng 213,765 na naitala bago ang pandemya noong taong 2019. Kung maalala, noong nakaraang taon naman ay lumago sa 156% hanggang 59.07 million mula sa 23.08 million noong 2021 ang bilang ng naitalang pasahero ng naturang tanggapan, habang ang return of cruise ship naman at sa taong ito ay inaasahang magpapalakas pa ng dami ng mga pasahero ng hanggang 25% ngayong 2023. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, sinimula na ng National Housing Authority ang pagpapatayo ng mga pabahay para huyan sa mga uniformed personnel na nakabase sa Mindanao. Ang mga housing units ay itinatayo sa Zamboanga City, Zamboanga Peninsula Region. Kabilang sa mga pangunahing makikinabang dito ay ang mga miyembro ng Philippine Army, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at Philippine Coast Guard para sa mapanig ng mga uniformed personnel. At batay sa plano ng National Housing Authority, ang itatayong mga pasilidad ay bubuin ng 28 buildings na pawang 3 palapag ang taas. Ito ay may kabuang 336 na housing units para sa mahigit 330 pamilya ng mga nasa uniformadong hanay. Kasama rin sa ibapatayo ay ang kumpletong parking lot, material recovery facilities, parke, playground, covered courts,
police outpost, daycare center at health center. Ayon kay NHA General Manager Joe Bentay, ito ay bahagi ng pagnanais ng pamahalaan na makapagbigay ng mura at de kalidad na pabahay sa publiko, lalo na sa mga marginalized sector. Samantala, maliban sa mga miyembro ng unipormadong hanay, bubuksan din ang mga naturang housing units sa mga overseas Filipino workers at ilang informal sector. Pinasanayaan naman ng Philippine Navy ang bagong naval detachment ng Mavulis Island, Itbayat, Batanes. Ang bagong detachment ay tatawagin Naval Detachment Mavulis at inaasahang magiging pangunahing kampo ng Philippine Navy sa pinakamalapit na isla ng Pilipinas sa Taiwan. Sa pagbubukas ito ay inaasahang mapapalakas pa ang pagtataguyod ng Pilipinas sa maritime law at pagsusulong ng maritime interest ng ating bansa sa karagatang sakop ng Northern Luzon. Nanguna naman ang Naval Forces Northern Luzon sa pagpapasinaya kasama ang mga lokal na opisyal ng Batanes at Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Chairman Senator Francis Tolentino. Samantala, bahagi ng pondo na ginamit sa pagpapayo ng naturang detachment ay galing sa opisina ni Senator Tolentino. Naaresto ng Police Regional Office 3 ang tatlong hinihinalang drug pusher at nakumpiska ang shabu na tinatayang may street value na 2,794,000 pesos. Sa isinagawang operasyon ng mga otoridad, unang nahuli ang 2 tulak ng droga dyan ho sa Iba, Zambales. Nakuha sa pag-iingat ng mga ito ang 250 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos. Sa iwalay na operasyon, nakuha rin ang 55 gramo ng pinagbabawal na gamot sa isang tulak ng droga dyan naman ho sa Angeles City, Pampanga. Ito ay tinatayang nagkakahalaga na aabot naman sa 374,000 pesos. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng pulisya ang tatlong sospek at naharap na ito sa mga kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Tuluyan lang nagpabalik loob ang sa pamahalaan ng 5 rebelde mula sa Central Luzon. Ang mga ito ay nagmula sa probinsya ng Bulacan, Olongapo, Nueva Ecija at Aurora. Ang panglima ay affiliated di umano sa Gabriela, Anak Pawis at alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon sa Likab, Nueva Ecija. Kasabay ng kanilang pagsuko, itinurn over din ng mga ito ang baril, bala at mga matataas na uri ng pampasabog. Naniniwala naman ng mga otoridad na ang ganitong ipinakitang aksyon ay nangangahulugan na pinipili nila ang tunay na kapayapaan at makakatulong sila upang maibalik ang paggaling ng ating lipunan. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Itong postgraduate agro-student sa Israel. Labis raw ho ang pagpasalamat sa malayang nakabalik sa Pilipinas matapos nga itong pag-atake ng Hamas dyan ho sa bansang Israel. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Labis ang pagpapasalamat ng isang postgraduate agri-student sa Israel na malayang nakabalik sa Pilipinas matapos ang pag-atake ng Hamas. Sa panyam ng Bombo Radio Bacolod kay Geraldine Villan, nagtatrabaho sa Romblon National Institute of Technology bilang administrative aide, sila ay nanatili sa Ashkelon, 9 kilometros lamang ang layo mula sa Gaza. Ayon dito, ang Technical Education and Skills Development Authority ang nag-facilitate ng kanilang pag-aaral sa Israel sa loob ng 1 taon, ngunit shoulder ng mga ito ang gastusin. Nasa tour sila sa Jerusalem nang umatake ang Hamas militants noong Oktubre 7, kaya hindi nila naramdaman ang unang bahagi ng pag-atake dahil malapit na ito sa northern part ng Israel. Ang makita ng mga ito ang missiles. Tumungo ang mga ito sa Tel Aviv kung saan sila ang nag-stop over bago bumalik sa Ashkelon. Dahil delikado na ang daan pabalik sa Ashkelon, na-stranded ang mga ito sa Tel Aviv. Labis naman ang kanilang pasasalamat dahil may mga caregiver na tumulong sa kanila sa Tel Aviv. Noon, missiles lamang ang pinapalipad ng Hamas, kaya kampante pa ang mga ito dahil marami ang mga bomb shelters na nakapalibot sa bansa. Ngunit natakot ang mga ito nang malaman na may mga terorista na nakapasok sa ground at nag-aabdak at namamaril ng mga residente. Ayon kay Villan, labis din ang kanilang takot noong malaman nila na may mga Pinoy na inabdak, kaya hindi na sila pumunta sa bomb shelters kahit na may nagliliparang missiles. Sa halip, dumapa lamang ang mga ito sa kanilang flat. Oktubre 11, natuloy ang flight ng mga agro-students pabalik sa Pilipinas. Sobrang thankful po sila na nakarating po ako ang buo po, wala pong damage, ganun po. Kasi nga po, sobra din po yung nakikita nila sa mga news po
Especially dun sa part po namin kung saan po talaga kami naka-locate po, nakatira sa Israel. Yun nga kasi nga po, masyado kami po malapit sa border ng Gaza actually po. And then, yun nga po, sobrang thankful po nila at napayak nga po sila sa pagdating. Ito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Isa namang overseas Filipino worker sa Israel ayaw raw maging bayani. Plano naman niyang umuwi kung lumala na ang naturang pangyayari. Iniulat na rin ang 500 katao na nasawin sa missile strike sa isang ospital sa Gaza City na propaganda lamang raw umano ng Hamas militants. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Jensen. Palaging updated ang embahada ng Pilipinas sa Israel sa mga kaganapan. Ito ang isiniwalat ni Trooper Mariano, Bombo International Correspondent sa Israel. Ngunit nang tanungin tungkol sa bombang tumama sa isang ospital sa Gaza, inihayag niya na ang Hamas ang gumawa nito dahil naipuntiryan nila sa maling direksyon ang naturang bomba kaya tumama sa ospital. Idinagdag din niya na hindi rin totoo na mahigit 500 katawang namatay sa naturang pamumomba dahil meron lamang umano mahigit 200 ang casualty. Samantala, inasahan din ng Israel na gagawa ng kahilingan ng Hamas bilang kapalit sa kanilang mga hostages na magkaiba pa ang nationality. Sa ngayon ay maganda pa rin naman niya ang supply ng kanilang pagkain at buo pa rin ang kanilang tiwala sa Israeli government sa pakipag-ugnayan sa embahada ng Pilipinas. Ngunit kung lumala pa ang sitwasyon, ay aminado rin ito na lisanin niya ang Israel at umuwi na lamang sa Pilipinas. Ay isa pong propaganda ng mga Hamas na ang pag-atake daw ng mga hospital sa Gaza ay galing dito sa Israel. Ang katotohanan po ay nagkamali po ang Hamas ng direksyon ng rocket. Kaya po natamaan yung hospital na yon. At hindi ang counted po na namatay, hindi po 500. Ang nababalita po dito is less than 500 po, mga 200 plus. Kung maging worse po ang sitwasyon dito, talaga pong plano ko umuwi na. Ayoko pong i-risk yung buhay ko para lang maging bayani. At yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito naman daw hong publiko hinikayat ng Bangsamoro people na hindi magpadala sa emosyon dyan ho sa bansang Israel. Dahil ho dyan sa Israel o itong gera sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Hinahinay na mga bumubuo ng Philippine Muslim Teachers College Institute of Interim Studies at ng Southeast Asian Islamic Chamber of Commerce and Industry ang mga mamamayang Filipino at hindi magpadala sa bugso ng kanilang damdamin sa nangyaring sigalot ng Israel at Palestine. Kaugnay ito sa tumindi pang operasyon ng Israeli Defense Forces laban sa mga militanteng Hamas na kumitil na ng libu-libong buhay sa magkabilang panig at nadamay pa ang mga sibilyan maging ilang foreign nationalities. Sa eksklusibong interview ng Bombo Radio, inihayag ni Professor Nasser Sharif sa nabanggit na mga grupo na hindi maganda na papanig ang Pilipinas sa alinman sa dalawang magkalaban na bansa na kulang sa kalaman at pag-unawa sa kasaysayan patungkol sa mga ito. Aniya, walang mabuti na ikadudulot ang pagsimpatiya sa magkabilang panig kung ibabata ito ng publiko sa kinaaniban nito na relihiyon na tiyak na punong-puno ng emosyon. Magugunitang naglunsad ng isang Grand Solidarity Rally for Palestine ang Bangsamoro people sa siyudad ng Marawi, Lanao del Sur, kaninang umaga. I hope and I pray na magkaroon ng more understanding ang mga Filipino people. Whatever religions they have, sana po itong maanoan natin, and then sana po ma-restore po yung, no matter how fragile, yung yung peace between Israel and kasi po yung ginawa ng Hamas po
alam na nila po, mapuputulan ng tubig, mapuputulan ng kuryente. Alam nila yon. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Si Budget Secretary Amena Panganiban naman o Pangandaman pinangunahan ang paglunsad ng Open Government Partnership Campaign. Diyan po yan naganap sa Western Visayas. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Pinangunahan ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang paglunsad ng OG Pinas Visayas Leg. Ang OG Pinas ay isang national advocacy campaign para sa open government upang mas ipaalam sa publiko ang Philippine Open Government Partnership, lalo na sa lokal na level, at magbigay rin ng avenues at karagdagang channels of communication para sa government-civil society partnerships. Ito ay alinsunod rin sa pag-institutionalize ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng Open Government Partnership sa pamamagitan ng pag-issue ng Executive Order No. 31 noong Hunyo 2023. Sa panayam ng Ombudsman Secretary Pangandaman, sinabi nitong panahon na para ibaba sa lokal na level ang partnership sa pamamagitan ng mga local government units para mas mapabuti ang mga patakaran kaugnay sa budgeting, planning at procurement. Ang programa na ito ay maglalagay rin ng linya ng komunikasyon para mas mapabilis at magiging mas epektibo ang pagsagot ng gobyerno sa kinakailangan ng mga mamamayan. Napagalamang ang Pilipinas sa isa sa 8 mga bansa na nagtatag ng Open Government Partnership. Inilunsad noong 2021 at sa kasalukuyan ay na-adapt rin ng 78 mga bansa. Kasunod ng Visayas Leg, inaabangan rin ang parehong event para sa ibang clusters. Halimbawa, ang Mindanao Leg A sa Cagayan de Oro sa Nobyembre 15 at Mindanao Leg B sa Davao City sa Nobyembre 24. Yung OG Pinas po, we're trying to, it has been institutionalized by the President to an executive order. Ito po yung, we want citizen participation in the, not just in budget process, but also yung sa mga programs and projects ng national government. So as of now po, meron po yan, naka-establish po siya on a national level, but we wanted to bring down to our local government units. Si Secretary Amena Pangandaman ng Department of Budget and Management. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sabadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong nakatakdang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan ho sa Saudi Arabia. Nagbigay pag-asa naman para sa mga overseas Filipino workers sa naturang bansa. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Isang magandang hakbang para sa mga overseas Filipino workers ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Saudi Arabia. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Dagupan, sinabi ni Feni Sebastian, Bombo International News Correspondent sa Saudi Arabia, nagbigay ng pag-asa at motibasyon sa kanilang mga OFW ang nakatakdang pagpunta ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang bansa. Anya, ito ay magandang daan upang mailatag nila ang pangangailangan ng mga kababayan. Gaya na lamang ng sanay may pagkaloob na ang mga hindi pa naibigay na compensation sa kanila. Kaugnay nito, inaasahan din anya na paniguradong mapag-uusapan din sa pagdalo ng Pangulo doon katuwang ang Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council ang usapin patungkol sa ekonomiya ng Pilipinas gaya na lamang ng gas at pataba ng lupa. Samantala, inaasahan din na mabigyang pansin ng Pangulo ang nangyaring pagkasawi ng overseas Filipino worker na si Marjoret Garcia kamakailan kung saan ay inaasahan ng kanilang samahan na gumawa ng aksyon ng pamahalaan sa bansa nang sa gayon ay maiwasan na itong maulit pa. Ng Pilipinas, para daw po dun sa pangailangan natin sa gas at saka sa fertilizer, may mga ganun pong topic. Marami po siyang mamimit dito at yung pong extra na gagawin niya is yung imimit niya po yung ating consulate. Siguro po pag-uusapan dito, isa na yung kalagayan ng mga kababayan nating kamukha po pong OFW. Hindi po yung mga tao na nagkaroon po na o pagpupunan sa kanila mga sweldo at para po yung compensation na hindi nila makuha po. So siguro po sa presensya ng ating presidente, mas madali po itong makukuha. At
Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumusagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at Kister Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, muli sa ating Christmas countdown. 67 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balad dayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa isa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isaudto sa gihapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon hibalo naton latest sa sining unang adlaw sang kampanya para sa barangay Sangguniang Kabataan elections. Masako sa karon ang tagsa sining mga kandidato sa paglibot sa ila sining mga areas of responsibility, partikularmente sa tagsa sining nila kabarangayan nagapadulong sa tagsa kasuna kag nag-umpisa sa pagpangampanya. May mga nagkalain-lain man siniya nga mga pakulo, no? Kag pamaagi sa lunsyar or umpisa pagpanugod sang pagpangampanya sang tagsa sini ka mga kandidato. May mga nagapatukar sang jingle, may ara pagani iya nga do kasubong iya nga may mga warriors pa sang dinagyang. Ang nagupod sa ila sini nga paglibot may mga caravan perting kampanya na ini sa barangay kag Sangguniang Bayan elections sa palabuton sini iyang Lunes nga adlaw Oktubre 30 tuig 2023. Ang campaign period nagsugod subong adlaw kag magatakop ini sa masunod sini nga Sabado Oktubre 28 tuig 2023 man. Ibalo naton what's the latest kag may ara gani iya sa isa ka barangay now nagsugatay ang duha sini ka partido. Di pag sugatay sang duha ka mga partido kaupod sini nila ila sini mga supporters
no? Ang ila sining line-up anong natabo ayhan sa aton sini karon niya mga kabomboy. Check naton ina ang mga follow-up report kaupod man sa kay Bombo Jomar Villa. Lakip na sini karon ginapasigurado man sang Iloilo City Police Office nga mapabilin ang malinong kag matawhay nga kampanyahan ay diri sa syudad sang Iloilo. Check tanay naton si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Bombo Champ, nangin mainit karon no ang ining unang adlaw sa pag-umpisa na sa campaign period, especially diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kay halin kay nasang kagahon pagpatak alas 12:01 no sang kagahon ti nag-umpisa na ang pagpatigayon sa campaign na period kag kunang taon naton way pagani kabutlak ang adlaw may ara ng mga campaign materials no nga makita naton sa kilid sa nga dalan, especially sa sining mga common poster area nga allowed rin no sa commission on election kung sa dinti pwede makapahamtang no sang ila sinitag sa mga campaign materials sa gina-designate especially kalabanan sa gym, cover gym o kon sa barangay hall no malapit sa barangay hall sa tagsa ka barangay diri sa may syudad sa Iloilo. Pwede man makapahamtang sa mga kudal unless kung may ara sang permission no halin man sa tagiya sang sining puluyan. So based din sa paglibot naton subong yang udto halin kinakaaga Bombo Champ halos tanan nga mga kabarangayan makita naton may ara na sa sining mga campaign materials no kun ila sining karon nga mga tarpaulin pati na printad ang ila sining mga itsura halin sa kapitan panaog sa kagawad SK chairman SK kagawad sa ila siniya nga barangay kag ti makita taman diri ang iban ti mga independent may araman sila ya individual nga posting sa ila siniya tagsa ka mga area kon sa ila siniya nga nasakupan nga barangay Bombo Champ. Nangin mainit pagid ini kay abis kita sa paglibot naton ti mabatian tanang mga jingles no nga naga parada na ni sila sa dalan especially ti sa mga barangayan. Upod man ang ila sinitag sa diri ka mga linyada halin sa kapitan pakadto sa kagawad Bombo Champ do ano malang ang man do kasubo nga ti December no nga pag celebrate naton nga ti mabatian naton ang pila ka mga ambahanon o mga jingles na sa sining mga nagapadalagan opisyalis sa ila sinitag sa ka barangay. Sa ganit diri sa obserbaran ta diri sa may area sang East Baluarte sa distrito sa Molo kay aga patukin na mukaw to ka pangapabuyo ang pila diri ka mga kandidato kung magapadalagan opisyales sa ila sining nga barangay. Kay ang isa diri ka senaryo kay ina samtang nagkapatigayon sa nga jingle ang grupo diri sa magapadalagan kapitan Karen Alag kag diri kay punong barangay Gary Patnubay diri Bombo Champ. Timing man kay do isa lang ang ila sining anobla ang isa lang ila sining lugar kung sa diin nagsumalangay ang ila sining banas. Di sa piyak nga grupo color pula ang bayo diri kay incumbent no barangay Gary Patnubay color puti no dumay color coding sila bla mga pulahan kag putian. So pag samtang ti nagkapatukar sila sa ila sining mga jingle ti may nagasinaot dira ang ilaman sining mga kagawad kung sino man ang ila sining linyada natabuan nga adra man ang grupo nanday punong barangay Patnubay nga ti pangampanya no sa barangay kung sa dinti dala naman da pangamusta kag pamtang mandra no lisensya sila pamtang sang ila sininga nga tarpulin. So samtang nagapalapit niya ang grupo nanday magapadalagan kapitan Karen Alag Bombo Champ nagtabuay gid ang ila sining banas pero ang kay Alag nga grupo nagliko ni sila pa wala ado nagliko balang ila siniya nga banas way sila nagdiretso kay tikila ikita man nila siguro nga may mga putian to ti ang grupo ng kapitan so way naman sila nag take over kung dito man sila to nagsimpon kag magkampanya man sa ila siniya nga nasakupan nga barangay. So with that mga senaryo kay nagipakingutan naton kani diri
si punong barangay Jan Gary Patnubay no sa nasambit karon yang barangay. Si suno sa iya at idonje naman gid ni makabig gid nga do a big deal sa iya kay ti suno sa punong barangay natural man lang ati adra sila man nga campaign man sa ila man sini nga barangay so may tindi sigid man kis ang ati masabuay ang ila sini nga banas pero suno kay punong barangay Patnubay ati kun kampanya lang sila da at least nga ti matagaan man sang choices man ang pumuloyo kung sino ang ila sini nga botohon dra sa ila sini nga barangay Abubucham. Kagin pathag man galid rin no ni punong barangay Patnubay kay may mga concern to kinang mapumuloyo nga dumay nabatian kuno nga ang mga poster kuno to kagin tamtang to sa tubang sang ila sini nga gym adun din kuno pagpasugtan to nga butangan skilid Abubucham nga dugin pambalabagan kuno ka grupo ng day Kapitan Patnubay pero gin napot di sikap suno kay punong barangay Patnubay way man sa kamaturan no basi kon mga istorya man sa barangay bla sa diin pagbutang nila kuno kay ila tarpulin to may mga tarpulin na ganito skilid nila man do na luhi pag di kuno sila kamtang to sa gym kagway man nila na occupy tanan adra ngati kuno tawon pwede tama pakligwa nga makapahamtang dra sa nga tarpulin man o kon campaign material sa iya sini nga atupad akon may ara gid magluyag man nga magpahamtang adra sa ila sini nga cover gym yari bala si punong barangay Jan Gary Patnubay sa nga mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Subong good morning sa advi si Barangay Isbolate. Okay man amon nga plasta subong sa aton campaign period. Putante ga palo kita sang rules and regulations sa aton nga commission ng election. Kag ginaplasta naman aton nga hindi kita makahanuman sa halit sa aton mga pumuluyo no. Nga muna nga tapat aton plastar ginaton ang aton platforma. Kung ano nga aton nga naimuan sa barangay kag ano pa dapat aton imuon. Hindi ini ang pumuluyo ni mag-suffer kung hindi kita mayo pag dumala naton sa barangay. Do wala na gito bangay ang pula kag puti de anong mambal mas ni kap? Ati okay na kay ini para ni sa tanan aton nga ang pumuluyo tala na madesisyon kung ano ang ilang luyag sa aton nga barangay. Kamo nakabutang na poster nyo? Ang amon designated nga poster namon gid sa barangay amon sa Uswag Gym namon no sa Sagwa. Kag sa mga pumulo isa mo sa balay-balay dapat sa mga private na siya dapat lisensya lang kami kay para ti ilan kundi magpasugot ko ng tagiya may right sige ng tagiya nga kaso ni mo nga tarpulinda mo dapat nga maka lisensya kita nay si punong barangay Jan Gary Patnubay kay may isa di ka residente man sa ila sili ka barangay nga way nagpasugot pabutsam nga hindi butangan ang yasining nga property sa sining mga campaign materials isuno ganito kita sa napakikangutan naton isa man ka pumuloyo sa nasambit nga lugar hindi siya gusto ngati kung mapatapikan dang niya sining akudal kag do nangin ano na lang siya do nangin transparent sa lang ngati kung sino damayo while na siya nagpasugot kay kung neutral sa Joms nangin neutral na lang siya Bobocham ngati kung way gipasugtan ng isa saramaho na lang para ti wa isang do pinaburan bla kun baga Bobocham sa sini mga nagapadalagan man politiko kun sa padalagan opisyalis man sa nasambit karon nga barangay diri Bobocham ang budlay lang man ti budlay pagbugta mo blada mo na mga nakatapik das kudal mo so may gid may right kid no ang tag-iya o kung ma-report man ko bele kay posible bukas makastart naman sila ni backpass o plan backpass diri sa may syudad sang Iloilo Bombo. So far no subong tikon makita tado halos siguro do mga nagatuman sa mga gina-provide diri karon nga mga common poster area ang ining gapamtan diri sang ila sa nga mga campaign materials. All right, sige. Joms, balikan ko ning update sa tricycle driver salamat gid. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report ti amo na ya Sikap Sports lang
no? Ginatugyan lang sa pumuluyo kung sinong ila sini iya nga mamutan kag pilion, no? Nga ila sini nga pagabutuhon. So kung ang pumuluyo iya magdesisyon, why na sa may maka-question sina dira sa aton sini karon iya nga mga kabombo, kag kon ikaw pribado ikaw nga pumuluyo or may propiedad ikaw sa barangay, sa imo na iya, no? Kung wala na lakip ang imo sini nga lugar or ang imo sini nga area dira sa common poster area, may kinamatarong ikaw nga mag-desire, no? May kinamatarong ikaw nga magpamalibad nga butangan iya ang imo sini nga lugar sang anuman nga campaign na materials. Pero kung may naglisensya dira nga kandidato, kag ang kandidato niya ginasuportaran mo o kung bukas mo ng imo sini nga lugar para butangan sang poster sang magkatuhay sini abing nga mga kandidato, tiway man na sang question dira. Ang importante lang nagalisensya. Pero kung may mga kandidato gani nga nagapatuyang lang sang pamutang sang campaign materials bisan way makalisensya, ti bala mo na kung anong himuon sina dira. 15 minutos na kaligad sa takna sining launa, ang Iloilo City Police Office nagpasiguro nga tingwaan sining nga ma-maintinar ang kalinong kagataway sa sining napulo kadlaw nga campaign period. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton, may mga area diri sa syudad nga medyo mainit-init in terms of pamulitika. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, isa na sa mga giningadlante amutong sa may Barangay San Juan sa distrito iya sang Molo. Do 5 gitok bilog ang nagapapili nga daan. Mainit-init man ang pamulitika diri sa may area sang Barrio Obrero, Lapos. Sa aton sa mga kabombo, sa Maswed, sa bahin karon iya sang San Pedro, Molo. Ti nagakadapat mayara kita sang assurance nagikan iya karon sa kapulisan nga they are on top of the situation para nga malikawan ang anuman nga sahi sang kinagamo o kon clash abi karon, no? Sa tunga sang mga supporters sining mga nagapapili sa barangay and sangguniang bayan elections o kon barangay and sangguniang kabataan elections sa palabuton sining Oktubre 30. No? I-check naton dira sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na bomboharay sa udto ang mga balita karon sa aton sining paray nga pagpalayag pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo. Agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon. 19 minutos sa kalikad sa takna siningalaw na check na naton this time balita ni Bombo Ronel Brabanzo. Ang Iloilo City Police Office nagpasiguro nga they are on top of the situation kag ipabilin nga malinong kamatawhay ang kampanya na pulo kadlaw sini nga kampanya sa barangay kag Sangguniang Bayan elections sa palabuton sini nga Oktubre 30. Bombo Ronel sa report, please come in. Mahugot kag preparado nga pagsikyar. Ini ang pagsaysay sang Iloilo City Police Office sa ilang pagpaghanda sa palaabuton nga barangay and Sangguniang Kabataan election subong nga tuig. Pamagi sa isa ka peace assembly kaupod ang Bureau of Fire, BJMP, Philippine Coast Guard kag pila ka mga departamento sang gobyerno. Ang ICPO ang nagpalinton sang masangkad nga seguridad para sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Sa pagpanguna sa COMELEC Region 6, ang ICPO ang nakaalerto sa mga hindi manaming hilimuon sang kandidato kaangay sang vote buying kaping pa nga nag-umpisa na ang campaign period subong adlaw nga magatakop sa October 28. Padayon naman ang enforcement operation pamaagi sa checkpoint sa syudad sa Iloilo para may kaangtanan sa may gunban nga ginapatuman man sa gobyerno. Sa bahin sa security deployment, Bombo Chap, may mga designated area na kaangay sa polling centers ang pagdeployan sa mga kapulisan sa syudad. Sa tagsa ka polling center, Bombo Chap, may minimum na duha ka security personnel ang ipadala sa ICPO. Apang depende pa kung nagakinahanglan gid sa dugang kapulisan ng isa ka call center. Sa interview sa Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Sheila Mia Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office, iya ginpalinton nga dapat sundon tanan nga pagsunundan kag rekisito nga ginpatuman nila para man mangin malinong matawhay kag madinalagon nga palabuton ang barangay kag Sangguniang Kabataan election. So dugang detalye aton bala pamatian si Police Major Sheila Mia Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office. All set and ready na kita sa palabuton nga barangay and Sangguniang Kabataan elections. Sang Lunes nagpakigbahin man kita sa synchronized or simultaneous nga ginpatigayon nga multi-sectoral peace assembly. Kag hindi lang man kitang ara kundi of course ginpangunahan gid kita sang bahin sang COMELEC 6 representatives from other agencies kaangay sang Bureau of Fire, BGMP, kag Philippine Coast Guard. And kagapon lang sang aga nagpakigbahin man kita sa press conference nga inisyar sang Philippine Information Agency kag of course in partnership with COMELEC. So ginpatpat dito ang kampanya naton subong sa eleksyon nga parte sa kontrabigay. And kung paano ang pulis ni makabulig sa bahin sang COMELEC nga in terms of monitoring kag of course sa pag-akto sang mga nanari-sari nga vote buying activities and of course ang hapon man nagupod ang ICPO sa ginpatigayon nga final regional joint security control center nga command conference. Ang tinutuyo sinadira is ang pagchekyar gid pagpasiguro nga ang palabuton natin nga election is mangin peaceful, orderly kag successful. So sa bahin sang ICPO ang sa aton sinidri nga security deployment ready na kita in terms sang kapulisan nga i-deploy naton sa mga nakilinain nga mga polling centers pananglitan madayon ang aton election and at least may at least duwa gid kita sina ka personnel minimum ina siya nga i-deploy naton sa tagsa ka polling center or precincts. So pwede nga kung may mga kinanglanon pa nga dugangan naton dira, so may depende sa sitwasyon dugangan na naton kung kinanglanon gid. And ang tanan nga mga aktibidades bala, ang pag-transport, pag-deliver sang aton nga COMELEC, sang ila, tanan-tanan nga mga election paraphernalias, mga ballots na ginaprovide na naton sang nagakaigo nga security package, para nga hindi siya makompromiso, kag hindi siya ma-hamper. So tanan-tanan nga mga hilikoton sang COMELEC, ara gid ang kapulisan, and ang aton pinakamayor gid nga rolyo is sa adlaw sang eleksyon nga wala sing may magsabotahe, wala magtugas sang gamo.
Ang aton nga COMELEC checkpoints is sige-sige ina siya, no? Hasta sa matapos ang election period. And even after election period, kabahin ina siya sang aton nga law enforcement operations ang checkpoint So, even election or wala, sige-sige ina. So, galing lang special subong kay ti tungod election, so muna nga may mga gin-establish kita nga COMELEC checkpoints. Well, ang ICPO nagapanugyan gid lang na sundon naton ang tanan nga pagsulundan o kung mga rekisito, guidelines sang COMELEC. Kag makigbahin kita nga maagom naton ang malinong, matawhay, kag madinalagon nga pagpatigayon sang barangay kag sangguniang kabataan elections diri sa siyudad sang Iloilo. Inyo nabalian si Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sa Iloilo City Police Office. Pambucham. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabancio para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Ronel Brabancio sa imo sining follow-up report halin sa syudad. Mapadulong naman kita sa mga kabanwahanan kay ang Philippine Army nagatutok man diri karon sa mga kandidato nga ginahusisa base kung mayara sa koneksyon sa mga communist terrorist group. Nagpandam diri nga papason ginila ang mga private armed group, no? Diri sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo ay luyang naton nga mangin malimpyo, patas, malinong kag matawhay ang barangay and sangguniang kabataan elections. Tinali karon kung may mga kandidato dira nga may koneksyon, no, or konektado sa communist terrorist group, timabutang karon iya sa alang-alang ang peace and order sa bahin sang isa iya ka lugar kung nara dira ang presensya sining armado sining grupo kag base kon gamiton ini sila sa advantage sang ila sini iya nga mga koneksyon nga mga nagapapili. Check tabala si Bomboria Mumblan. Bomboria sa report please come in. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alauna diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Isa man sa mga nagakadapat sining tutukan sang aton sining otoridad, partikularmente sa bahin sang Philippine Army, ang pag-intervener, no, sang communist terrorist group sa palabuton sining eleksyon. Balikan talinya ni Bomboria. Bomboria, please come back. Oo. Ang particular ini ang Philippine Army sa mga pugad o ang mga lugar kung sa diin masapuan ang communist terrorist group gani ginatutukan gid sa mga ini kung diin ini kami affiliation sila sa mga nagapadalagan nga kandidato para sa 2023 barangay and sangguniang kabataan election sa Bombocham. Gani no, gin-augment na sang 301st Infantry Bayanihan Brigade sang Philippine Army ang mga quick response teams para sa ining eleksyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Michael Samson, commander sang nasambit nga brigade, iya ginpahayag nga na-identify na sa mga ini ang lugar sa Western Visayas nga may presensya sang communist terrorist groups apang no, hindi ini padayon nga ihingadlan sa nga commander bangod man po sa security reasons. Suno kay Samson, mandato na sa nga mga ini nga magpahamtang sa mga team sa mga kabukiran no, mga hinterlands kung may eleksyon o kung wala man, agud siguraduhon nga wala sang pagpamahog sa mga sibilyan. Ginpahayag dugang sa natungdan nga ang mga ini ang wala sa gihapon subong no record nga may affiliation ini sila sa mga nagapadalagan nga kandidato. Yari karon pamatian naton si Brigadier General Michael Samson, commander sa 301st Infantry Bayanihan Brigade sa Philippine Army. Like any other elections, yung mga elections before, the way we support the PNP is through quick response teams. Highly mobile, placed in strategic areas. Mobile, meaning they can be transferred from one place to another, and they are usually given information by our control centers, operating centers. Kumbaga, kung ang PNP, may mga, di ba, naka-place sila sa mga centers, voting centers, and we operate by a network, and if they need the presence of the Army in certain areas,
kung meron mang kailangan, then the quick response teams goes there. So because of our limited and may na-identify ta naman ang mga areas na peaceful, not much of a security concern na ma-handle na ng PNP plus our quick response teams. As I mentioned, may mga na-identify naman tayo ng mga security concern areas, particularly yung we perceive na sa hinterlands, mga presence ng mga communist terrorist groups, wherein doon ang concentrations ng presence ng isang aton army. Kay, as I mentioned earlier, ara pagin Japon ng mandate on the internal security operations to address to ensure that the presence of armed groups, particularly communist terrorist groups, would not disrupt the sanctity of the ballot or the exercise to vote of our constituents. That's why muna in general ang way of our support to the PNP. We have 93 areas of concern both in the province and the city of Iloilo po, sir. Meron po ba tayong assessment dito na maaari pong dagdagan o bawasan yung area po na ito, sir? Actually, kung lang taon yun, yung mention mo 93, ang 92 da more province. On sa province of Iloilo, and particularly yung mga areas na identified na may mga sightings ng communist terrorist group or the NPAs. But obviously, in those 92 areas, they cannot be on those 92 areas at the same time. We identified it, yung areas na to because as we know of the revolutionary movement is highly mobile. So the transfer from one area to another, in which we are in control, meaning for now, mahambal ta nga hindi ni sila yakapagusto kadto lang sa mga lugar. But still, because historically, na ang mga areas sa una na agyan, so to play safe and identify ko siya na areas of concern. Bomoria? Brigadier General Michael Samson, Commander sang 301st Infantry Bayanihan Brigade sang Philippine Army Bombo dyan. So, ang mga ini, nakadeploy ini sila, ang Philippine Army, ato dito sa mga kabukiran, agod no nga, i-monitor nga wala sa may makalabot sa mga civilian, kag makatuga sa anuman nga sa isang pagpamahog sa mga ini. Ang sa subong gumot sa latest record nagikan sa Commission on Elections sa Region 6, ang mga polling places sa aton nga riyon nagdangat ini sa 15,622, samtang ang voting centers naman yara sa 3,573, but not necessarily nga yara sa kada voting centers ang katapos ang Philippine Army. Only that sa mga lugar nga gin-identify sang Philippine Army nga kinahanglan gid nga ara sila. Bombo Chap. All right. Ini si Bomboria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sini nga follow-up report. Pagbalik naton na Banwa, isa ka nagapangarituke gin dakop sa National Bureau of Investigation. Kaganong latest sa sining investigasyon sa Galapas PNP, may kantanan sa pagpatay kag paghalid sa maligwin nga lugar sa Barangay Banuyaw sa isa iya ka tricycle driver. Lakip na sinadri karon Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon ad hoc committee sa kooperatiba sa city government. May nauyatan nga ebidensya batok sa kay Regional Director Nora Patron. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom oras. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo!
sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo. Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon magabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunod kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo sunod sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kun sala?
Una, So kung 37 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa kay siningi lamang adlaw gin-operate sang makatapos ang National Bureau of Investigation ang isa ka nagapakilala nga doktor kag nagapang ritoke. Kag lakip kan sina diri may latest update man may gantanan sa sining kaso sa pagpatay sa tricycle driver sa distrito iya sang Lapas. Kinalantaw sang Lapas sa police station nga old grudge o kung madugay na nga hilingutanon ang posible isa sa mga anggulo nga ginalantaw man karon sa sining rason sa pagpatay sa nasambit nga biktima. Si Bombo Jomar Villa nagapanumbalik. Jom sa report na please kami. Nagpatikayon diri sa entrapment operation ang National Bureau of Investigation Region 6 batok sa sining ginapayag nagapakuno-kuno nga doktor kag nagapang retoke Bombo Chamsang iya sining customer adri mismo sa may distrito sang Molo, no? Based diri sa pagpakigangot naton kay Attorney Jeremiah Sargado ang director no sa National Bureau of Investigation Region 6 bali una ning report gali Bombo Champ kami nagkanto sa ila ining mga customer nga nagareklamo bangod nga na dismaya ini sila sa ila sining gin gin transact didto bangod nga nagka-infection ang ila sining mga itsura bangod sa sining patigayon nga aritoke sining isa diri karon ka nagapakuno-kuno nga doktor nga ti sa ulihi gali natukiban way ini siya sang lisensya kag way ini siya sang mga dokumento nga ipakita nga ti pwede ini siya maka-opera no o kung makaritoke karon sa sining mga pasyente sini o kung sa iya sini ka mga customer. So no kay Attorney Sargado ti matapos nila nga nakabaton ni isang report so nagpadala ini sila sa mga tinawo didto nag-surveillance hasta ti subong adlaw na tigayon idiga madakpan ang ining tatlo no ka mga individual pero ang main subject gidiri nga mo ning gidalantaw ang ining nagapakuno-kuno nga doktor way na didto sa area so bali ining tatlo Bombo Champ liable ini sila bangod suno kay Attorney Sargado sila ni conduct sa sining operation ang duha amo ni naga-assist tapos ang isa ka arestado do mo gid ni siya ang nagapangamot kay may mga information man kita nga ang ining nagapangamot ni karon ang ining babayi man nga dugin tagduan pag ini siya ni sa sini subjected sa ining operation sa National Bureau of Investigation. So no kay Attorney Sargado natikayon inila ni subong bangod man ti sa pila man didto ka mga complainant no nga nagapadulong sa ila siniya nga talatapan kag ti natukiban hindi lang gali ni do simple nga paggaritoke kundi damo pag hindi sila nga mga mahimo man nga mga serbisyo no kaangay sini nga pwede ikaw makapataas imo sa imo nga ilong Bombo Champ ang imo sini nga mapano kabi mapa-breast fillers pwede man na mention diri ang mga Barbie arms pwede ka kuno ka pa Barbie arms kag iban pagid nga mga operation ang mahimo nga ti makapagwapa o kung mapakapagwapo sa isaya ka individual kagabuto tinagbalandra ganito sa ila kay na ining pila diri ka mga ginagamit man mga injection pila ka mga antibiotics to kag pila ka mga bulong man nga ti ginagamit sa ila siya nga operation kay ang based sa mga complainant mga after kuno 1 week do na notice nila nga do gamat-amat kuno gamat-amat kuno do hindi nami ibla ang epekto sa ila sining itsura ang iba nagaka-infect no sa ila sining operation tapos ginapabalik ini sila kuno ka doktor didto kag kuhaan naman liwat sa kuno ka kwarta nga tiya mo na i-operate liwat o kung ipaydalom liwat sa surgery abi hasta nga ti magdako ang ila siniya nga bayad amo na nga ti isama na kuno sa dugin nahimo nga pamagi agod nga ti makuhaan sa kwarta ang ila siniya nga mga customer. Si Attorney Jeremiah Sargado sa papakigangutan sa Bombo Radio.
Ini nag-umpisa sa complaint sa pera naton ka mga kasimanwa nga palapot sila reklamo dire nga after sila ritoke sa ila itsura. Nagka-infection, nagbalalanog. So, gin-check naton sa PRC, sa FDA and other concerned agencies. Ining aton suspect, aton subject, why ni siya sang lisensya nga mag-conduct sang amon nga procedure. Okay. Ang ngalan sang ang iyang establishment amo ni ang Angel's Pretty Aesthetic Beauty Lounge. Again, Angel's Pretty Aesthetic Beauty Lounge. Ini makitaan sa may molo. Malapit sa isa to ka food chain. According sa aton nga complainant, ang mga procedure nga ginaobray dito, gina-offer ya Hiko nose, Fox eye, Barbie arms, Barbie forehead, lip tattoo, facelift, misolipo, amuning tummy lipo, breast fillers, rhinoplastic collagen, kag iban pa nga mga procedures nga para pampagwapa or pampagwapo. It turned out after operation, kay asuno sa atong complainant may gina-inject lang. Like for example, atong complainant may gina-inject sa ilong. After a few days, may mga infection na, nagabalanog, and then may may mga gagwa na sa ilong niya nga mga hindi na maayo. And kung magbalik to ato nga complainant, ginahambal niya nga additional kita sang procedure para magmaayo na siya. Or nagabaligya sila pagidsang mga bulong, which that is why we also requested a certification from the FDA if they are authorized to sell sa mga bulong kay naga-dispense sila sa antibiotic. Now, during the intrapid operation, ang aton din nga posture buyer or posture customer nagtransaction sa last week pa ni actually until such time nga subong lang kagina sang aga nakaset nga makandak na sang nose lift, no? Nose lift, I think ang isa breast fillers, no? And after nagbayad ang aton to nga upod, kag naghigda na sa to sa ila to nga medical bed, and was about to inject na at sa time nga naghatag sa sang go signal. Nabatian si Attorney Jeremiah Sargado, Adricar Bumucham, suti sa subong, arani sa talatapan sa NBI 6. Ang ining tatlo diritaran ka mga individual ng ati naktuhan ara sa area kati nagkapatigayon sa sining nasambit diri karon niyang operasyon kati makabig legal. Base man diri sa National Bureau for Investigation Bumucham. Ang isa gali di amo tong mention kay da nga Barbie arms do kasubong gali ni nga do ginapagamay sini imo sini nga butkon Bumucham. Ang Sus Maria Galusipo. Amo na bala nga kung gusto mo ya Bumbo Jomar nga ma-achieve ang mga Barbie arms katulad sila mga Barbie arms, mga kung ano pa dira, no? Makuha na sa exercise mo. No? Tapos kung party naman iya sa ilong nga dapat patason mo sang ilong indo why pa man kung may nabalaan nga exercise nga makapataas ilong but nagkakadapat kung tani nga mangin kontento kita kung anong may ara kita kung anong ginbugay isang mahal nga makako sa ton hindi nga ritukihon ta pa iya, no? Ang mga kung sa Tagalog pa bala kulubot sa muka, no? Mga ano ganin ang tawag, wrinkles, naturalan na ako nagaedad ka. Oh, kung gusto mo nga do young looking ka, ti islan mo imo sini nga lifestyle eh. Ang nagapanguna naging sinadira iya nga magkapabago sa lifestyle mo, say no to sugar kag ilimit mo ang carbohydrate sa intake. No? Mga alcohol intake gani.
palayo ka sa mga sweets. Sweets nga pagkaon, pero sa mga sweet person, dira kaya puro palapit, Amo Bonjomar. No? Oh. Why do hindi man gina? Kapos, ini nga mga procedure, kung sa professional ka ni magkanto, sa mga license ka magkanto, sinadre, mahal ini katama, Jones. Oh? Pero kung sa mga blue bar ka magkanto, namin ko nga blue bar, blue barato, oh, hindi ikaw makasiguro kung bala ina sila lisensyado, no? Mga professional bala ina sila sa patag sang beauty enhancement, ang mangin resulta sina imbes nga abi mo mataas mo ilong, madula ang mga wrinkles mo, kung ang butkon mo bigyo kung babae ka do butkon ni Mike Tyson nga isa mo lang katok up ang masugata mo na nga nagkakutaw-kutaw si mo lipong hindi mo na yan sila yung pa Barbie arms ka pa araw-araw pa sa aton sini nga mga kabumbo subong yung mga panahon Joms siguro depende no depende sa aton sini nga mga kabumbo pero dapat bangko kamo sa batasan sa personalidad sa isa katawo hindi kay sa iya sining physical appearance ang bagan isang kilala ko pati ka na noy kurti man lang na naglain pero kung ano ka ganugin man amo lang nagyapo pamatyagan mo Jobs amo gani kita mo ikaw gani nagamba ka nga mo gani kaya mo manan ba sa mo? Kurti malang na naglain Amo gani. Ang kaya mo nang bandila Barbie arms kay ang botkon mo ni do kasubong ni Barbie bala nga ti alin sa dris babaw at tas dalom do tadlong kag away sa mga pats amo na kuno nga do Barbie arms kaya ang iban nagaing ganyo bobotsam kay ang based sa mga complainant no hambal mo tong NBI. Natural man na Jones nga sa babae may mga changes sa ila sining figure. Una sining nga nagapikto sa pag-change sa figure sa babae kung may edad na sila, kung naga-edad sila. Tapos abiti mas damo ang ila sini iyang pagkaon sang sa ila sini nga pag-ehersisyo. No? So hindi nila ma-burn ang calories nila, ang mga fats hindi nila ma-burn. So muna nagadako ilabot ko, nagadako ila sininga tiyan, nagadako ila sininga paa. Sari-sari Bombo Jomar. Galing kiti subong beauty enhancement naga-offer sang instant. Hindi magin sininga instant pero through surgery maangkon mo ang naluyagan mo nga kung sano pa ba balik alindog. Pero kung ako yung maglantaw, hindi mo naman siguro kinanglan ng mga bro balik alindog na Jomsa? Di ba? Amo gani hamba ka kilala ko dili bad kuno sa growing process na bobotsam mo. May mga changes na kisa sa lawas mo gisa gani ti maka-experience ka na gani ka sa una biti kun ng taon ka sa una may mga pulpungkod ka dati subong luway naman tangay bisakon sa una may pulpungkod man ko subong luway naman aba purti no bisan ni kapon mo do abo-abo Joms ang pinaka-importante sa nan balaan mo kung ano ano ko no? Importante, limpyo ka. Namin kung nga limpyo ka, adlaw-adlaw ka paligo ka. No? Ma-particular ka sa imo sining hygiene. Amo nang pinakasikrito. Sinadra, ano lang karon ng tsura mo do Barbie to? Pero ang sudon ka. Sinuluyag si Momo Jumar. Amo gani. Tikon ang iba ni gadi taway naman ka panuslip mo. Ang sikreto na kuno bumutsam kadagal plutos gaon mo lang ilong mo. Abi tilawi umpisahi karon after 1 month i-remind mo ko. Ate sige ano sumong pizza man? Pizza 19 19 mga November 19 makita ko na resulta. Duwa man lang bagay mo matro o manubo. Ang lain lang kung maghubag.
So una, at least amo na may mga complaint amo na ginaktuhan kay do pila pala kuno kusman na do ganit sa bulatin mo na sigman ang pagakto diri sa NBI. Aha. Bubot agod nga ti ma-interrupt to ang kasubong sa ni karon nga mga negosyo kon mga hitabo kati pamintahan diri sa kasubong naton yang Ilonggo. Ang dugang lang to kay do na inganyo sila kay nakita kuno nila sa online. Ang do kasubong bala nga ti ang before and after do dako ang pinagkalain. So do inganyo sila bubutsam. Amo to nga ti kagat ning mga customer hasta ti solihin nagtilingob sila. May group chat manigila sila mo. Ang ining mga customer diri nga ti hasta solihin do kasubong nga do same kuno do alangay kuno ila sini nga observation nga do hindi maayo no ang epekto amo nang nagpalabot sila reklamo at diri sa baybahin sa National Bureau of Investigation Region 6 Pambutsam. Ti may mga bubjab gani Bumbo Joms? Pero ti amo na niya. Amo na niya Joms ang punto sinadira hindi mo na kinahanglan sa body enhancement kung ano pa nga mga pangrituki. Importante tinlo ka lang. No? Partikular ka sa hygiene mo. Damo na yung matrak nga lalaki sa imo. Amo man na sa bahin sang mga lalaki, dapat proper hygiene gin. Partikular ka man sa imo sining hygiene. Kay damo na yung matrak sa imo nga mga babayi. Bumujumar. Amo lang sinadira yung punto na hindi mo na kinanglan nga magpa no slip kung medyo mailom-ilom ka pareho sa aton abi. Hindi mo na kinanglan nga magpaputi pa Joms, hindi mo na kinanglan nga sus bariya ka gusip. Amo na blang hambal nila nga may abs ka pre? Ga-gym ka? Oy. Di okay Agi ka manao. Hindi mga expression. No offense man pero mga expression lang na sa Anyway, kung gusto mo yung mangin healthy, kanto ka sa gym or exercise ka dira or whatsoever. Amo lang na gani Jones, why na sa enhancement importante tinlo ka lang solve na. Ano na karon kung tsura mo do si sino pinakagwapong artista Bumbumel nga nakilala mo? Hollywood o kon local artist na bi? Ano na bi karon sang aramay gina-type sila bebe. Sa kadamo-damo si Tito Rostom gid. Si Bibi na nasa subo. Si Bibi ganda. Ano lang abi karon, no? Sa kung gusto mo ma-achieve ang tsura ni Dingdong Dantes para nga makakabi ka man sang Marian Rivera, kuway ka ga panipilyo. Kuway ka ga paligo. Kung ang ginawa mo baho sinamak. Di ba kadali kayhan sang mga ala Marian Rivera nga tipo? Din nga Gisman, di ba? Ano lang nakron sang kagwapo mo kung layo kapag panaputi ka na? Gets mo, Joms? Layo kapag panaputi ka na? Gapanaputi ang baho mo? Kaya mo na, hindi mo na kilala sa mga enhancement ni nga, sus, Maria Kagusip. Gasto lang ni. Paligo ka lang bladlaw-adlaw kag halungan mo lang imo siniyang ikayong lawas kag proper hygiene lang. Solve na. Basi gani kung magsulubra pa ang uyab nga malagasi mo, di ba, Joms? Amo gani, tiyan mo nang balila ko para ginasi mo. Babutsa, pero dulain na. Pero amo na gani, ambal to sang... Ang na namin mo to may ginapaiguan ka nga kung para si mo, ano to na? Away man na. Nga manaw, ano plasta daw? Okay na. Iambal para nga maulayho na lang karon ni Tita Regine na taga niya ka-advise kung kinanglan mo gid man Amo gani. Sige lang kung gid man, pero kung nataon naton all around gali di na gali sa facial. Diri sila pang-retoke kundi do halos bilog halin do head, shoulder, knees, and toe gitanan ubos bumutsap mo. Head, shoulder. Na nalipatan mong head, shoulder, knees kag to sa kumplito. Amo gani amo na ang iban kung makita sa social media doon nagahingan niyo man. Babutsam basta kun barato tigaduda tikawda. Sila siya sutanay kay information nga may discount pag ijali amo na siguro kaduda.
Ang importante sila na dakop na sila Joms kag hindi na magpadayon ini. So ang kaso sunod diri sa taga NBI amoning medical malpractice. Bubutsat ang pagatubangon sa tatlo lakip na isa to nga at large ni. Pero alias nagiging ginhatag sa National Bureau of Investigation regarding sa sining kaladakan. Ang iban sini plastar naton kay may napatigangutan kita man gani dito nga isaban ka pamilya man to sa nadakpan nga tiyang giparindugan nila diri nga way tuya sang helatanan ang ila sidi nga himata kay ang story ni kuno bobotsam sang isa to ka nadakpan dugin parindugan din sa pamilya nga way sa helatanan kay ang obra yan na kuno do naga eyelashes lang. Mga obrabla sa parlo, naga-manicure, pedicure, and the rest sinado ay sila kabalo nga ito naga-transact na kunoda sa ni garitoke naka part na o sang lawas sang ila karon niya nga mga customer. So kung paano na-justify sa ila naman na karon kung paano nila na ma-counter ang ining mga aligasyon man ang ginahaboy kag base man diri karon sa sining mga taga-reklamo diri karon Bobotsam. All right. Joms, chap lang kita be. Latest sa lapas nung plastada? Amo gani na base sa latest pagkigagot ato kay Police Lieutenant Greg Matutino ang officer in charge sa Lapas PNP station. Gina-considered Manila diri Bobotsam ang old grudge kung daan niya rigot anon ang possible nga motibo sa kamatayon ni Ronnie Sufficiensia ining driver ka tricycle manasakwan patay sa may Banuyaw Lapasang nagligad nga adlaw. So sa natungdan gina-verify na nila ining mga report man nga tinabaton man sang Lapas PNP kay background si Bobotsam antes pa man gani nga nasakwan ining biktima. Mga isa na kabulan nakagi ini siya may gikabais nga ginapayag security guard diri man sa may distrito sa Lapas kung sa diente ang nakabais sa sining biktima nga lalaki amo ni ang bana gali sa sining babaye nga ginapahayag na ginadiskartihan man sa sining nasambit karon nga biktima hasta nga tinakalabot sa police station kaga dito nga tinagsitulay mo lang pero based sa pamilya nabaton man nga information sa Lapas PNP nga may threat nga nagpalapot o kung nakabaton di ang biktima mga 2 ka semana antes ini siya nga na asapwan patay sa may Banuyaw Lapas nga ginaangot man nga posible ang nakabais sa mga isa na kabulan amo man to ang nag-threat sa iya Bobotsam pero and the rest na ang mga closed circuit television at amo na ang ginawiyatan direktor sa Lapas PNP pero hindi pagdimatag ang ila sining may tsura antes pa man ini siya nga ginpatay ay ang biktima. Sige. All right. Ang confirmation Bobotsam kay Police Lieutenant Matutino sa mapagamutan sa Bombo Radio. Mga information man nga nagabot sa aton nga may nakabais siya tapos do napatupan niya ko ni amo man ang isa kwan tapos mga information mo na nataw-taw na di nagsulod man ang information sa aton tapos after sina ko ngin pangita siya. So na-platter na siya sa Lapas. Wala sing na-blatter dire way taka kwan ko yung to kay siya ang kwan mo ang ginatudlo nga ang information niya siya ang nakapatupa mo. Okay. So klarohon ko Joms may nakabais siyang babaye tapos kinpatupan niya sang biktima. Yes. Una okay. Ang damatod ka-report. All right. Sige. Thank you so much Bombo Jomar. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar sa imo sining mga balita nagikan karon sa patrol. So ginapadalom-daluman karon sang Lapas PNP ang investigasyon kay may mga impormasyon man nga nagasinulod sa ila natuhoy karon sa sining kung ano man bala ang motibo sa pagpatay sa kay Ronnie Sufficiensia. Nga ginhalin lamang dira sa may Barangay Banuyaw sa distrito Iyasang Lapas. Ang iban sining mga balita ni ginaton makaparan diri sa ton sining pagpangalagad itugyan ni sa iban sining Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Beautiful Thursday afternoon, mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and oras na para sa kahapon lamang program. So welcome everyone sa Thursday edition sa Sininga Palatuntunan. Unagid, check naton ang ating Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Take note of our Christmas countdown. It's 67 days to go before Christmas. And today, mga kabombo, ari kita para sa pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw kag mga napunaan sa mga inspirasyon na naman ng mga kasaysayan. And of course, we left off yesterday with the story of Christine. So, sugpunon natin nina and then tapusan natin today ang iyang story and idulong natin ng iban pa ng mga kasaysayan para sa inyo sa Sininga Hapon. It's the 19th of October 2023. Kaopo ninyo si Tita Regine. And I just hope ang inyong mga istorya dira napalupad na email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or napadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's start by playing you one beautiful song coming from the Bombo Music Festival. Here's one from Jose L.G. Fuentes, LDR. Para sa inyo, good afternoon and welcome. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa na'y kan-anay, wala na'y pahuwayay, wa na'y uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag
yung LDR lisod sa kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupat, mula ko og gituboy sa panganon. Pagkadungkog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw diyan na ning kamot, nga mag-istorya na kalaming minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Upbeat song to perk your afternoon up, kag madula ang inyo nga tuyo. I hope nakakas na and ready na, all set na. Open your ears dira wider. Mag-enjoy na kita sa ato yung mga kasaysayan sa sining nga hapon. Sugmunantaan sa Latin Christine sa syudad sa Iloilo, and to give you a little background. Well, yesterday we learned sa istorya diri ni Christine. Nagikan siya sa isa ka pigado nga family, damo sila, siyam ka mag-utod, do medyo general lang, no? Ang obras ang iyang mga ginikanan, kag may duwa ka magulang nagpa-Manila, but after a while nagpamana man to. Ti halos sila kuno nga makakaon, halos sila makapakaon, ang iyang mga ginikanan halos makapakaon sa ila. Nadanginutan sila nga maka-eskwela sa high school, pero tubtub lang sa dira. Until nga ining si Christine, after nga nakatapos siya sa high school, nangita man siya trabaho. Naging labandera siya. Kagang iya gali nga ama, isa ka star dancer sa isa ka club. Kag amoy ning naghaylo sa iya, nga ti ginabalan siya. Kung manglabada ka lang sinsilyo, lang na ikitaon mo. Kag hindi gid na makabulig sa dako sa imo nga pamilya. Of course, tama gid kataas ang mahandom ni Christine. And of course, dako man ang iya nga luyag nga gid siya, makabulig gid siya sa iya nga mga ginikanan. And so, gin-train siya sang iya nga ama. Hasta nga nag-training siya, wala mo siya nanugid sa iya mga ginikanan, pero sa nakasulod na siya sa trabaho niya bilang dancer, nakahatag na siya sang dako-dako nga kantidad sa iya nga mga ginikanan, nakabakal sa mga bayo for the first time, kitinaanad siya sa mga hand-me-downs, and then makaon na nila ang duyag nila nga kaunon. Hindi man mahapos, bangod nga kung maglakad siya sa dalan ko, no, may mga huring-huring siya, may mga nagamarites, kung anong iya nga trabaho, pero ini nga mga tao nga ini amo man ikuno nagakadto sa iya kon mawadaan, kaga nagapangutang, di ginapautang man niya, no. And then, according diri sa kay Christine, sa pagiging dancer niya sa club, ginhalungan niya gid ang iya nga kaugalingon. As in, wala siya nagagwa upod sa mga customers, kaya ang hambal niya, masaot lang siya ya. So, mula na, period. And, ang ini nga trabaho niya, somehow, ginhambal niya nga nakabulig man. Para nga makilala niya gid ang laki, kuno nga mangin sincere gid sa pagpalangga, kag pagbaton sa iya. Kay timi ara nga manubo ang panulok sa iya, kag bangod sa iya, of course, nga trabaho, no? But according sa iya, ang importante, nakahibalo siya mismo kung ano gid ang matuod. So diri naton sugpunan ang sulat ni Christine sang syudad sang Iloilo. Tita Regine, would you believe? Sa akong trabaho ko pa nakilala ang lalaki nga akong ginhigugma
kag nagbaton sa akon bisan ano ako. Do hindi man ako makapati, nga daw sobra pa sa nakadaog ako sa jackpot sang makilala ko si Marvin. Isa siya ka negosyante nga nakasaylo sa akon ginaobrahan bangod ginbotong sang iya mga barkada sang college. Disente siya nga tawo, naghalin sa maayo nga pamilya kag may negosyo na siya nga iya sang magkilalahay na kami. Do na intriga siya sa akon nga personalidad, ginpursue niya ako. Kag sa makapila ka beses, gintestingan ko gid kung hasta diin ang iyang paghigugma sa akon. Siling ko, basi kung isa lang kabutang ang lagas niya sa akon. Then, nagsala siya sang tawo nga ginpili niya. Gin-challenge ko siya kung bala kaya niya ako nga ipakilala sa pamilya niya, sa background ko nga ini. Apang naghambal siya, nga masangkad kuno ang panghuna-huna sa iya pamilya kag wala sila nagapanghusga. Sigurado kuno siya nga kung bisan sino man ang palanggaon niya, batunon sa iya pamilya. Bangod tuman kadako sang ilang nga pagsalig sa iya kag sa iya nga mga desisyon sa kabuhi. Ay kanami lang no. So bangod sini, ginbaton ko siya. Gindala ko siya sa amon para makita niya ang among sitwasyon. Do ka fairy tale gani tita sang tanan, bangod wala gid siya naguntat, tugtog wala niya makuha ang akon paghigugma. Siya man ang type gali nga wala pakialam sa mga ihambal sa mga tao sa iya nga palibot. Ang importante sa iya, ang iya happiness. So ginpakilala man niya ako sa iya pamilya, kag wala sang pagpanghusga nga ginbaton man ako sang iya pamilya. Ginpakasalan ako ni Marvin in short, kay sa amon honeymoon, didto niya nabalaan nga siya ang una. So grabe gid ang iya nga kalipay, kag sunod sa iya, daw nakakita siya kuno gold sa tunga sang lunang. So didto ko siya ginsugiran. Nga bisan amo man sadto ang ako nangin trabaho, pero ginhalungan ko gid ang akon kaugalingon para may ipapugal man ako sa akon mapamana sa ulihi. Kun sino man na siya. Nangin malipayon kami, Tita Regine, kag gindala niya ako sa Bacolod, kag didto kami nagapangabuhi. Nagapulo pa uli lang ako diri sa Iloilo para bisitahon ang akon nga pamilya every now and then. Sometimes nagapanumdum ako, what have I done to deserve this? Gipa-eskwela ako ni Marvin sa college, kag buligay kami subong sa negosyo nga iya gintukod. Ginbugayan kami sa duha ka anak, kag dalag ko na subong, kag pamilyado naman, may mga apo na gani kami. Ginapasalamatan ko gid ang Ginoo sa nagaalala pa nga blessing sa ginhatag niya sa akon. Ginhinulsulan ko man kag ginpangayuan sang patawad sa Dios ang akon indi manami nga nahimo sadto. Apang ginaisip ko, kun wala ko ato ginsudlan, makakita ay ayhan ang banas namon ni Marvin. Hasta na lang diri tita, madamo gid nga salamat ang matinahuron. Christine, sang syudad, sang Iloilo. Well, my point kagidira, no, Christine, if you are really destined to be with each other, and to be one as a couple, bisan diin, no, anywhere, ipadalagid ang tawo nga para sa imo. And God is so good. You found each other, kaginbato ninyo ang isa kag isa nga wala sang pagpangduha-duha. That means true love, no? Sincere ang inyo nga tuyo, especially ang tuyo ni Marvin para sa imo, kag ikaw naman, apisar nga amo sinang imo ginsudlangan nga trabaho, very dangerous, no? But napanindugan mo nga hasta ka lang dira. And it's good nga ginpangayuan mo man patawad ang inang ginhimo mo sang una nga at one point of your life nagkapit ka man sa patalim, but nevertheless nahalungan mo ang imo nga kaugalingon. And so ang imo lang nga tuyo nga matagaan man, no, sang a little comfort ang imo nga pamilya sa inyo nga pagpangabuhi, makabulig sa mga ginikanan mo, makabulig pa eskwela sa mga utod mo. And so, gipadalaan ikaw sa isa ka Prince Charming
nga amo gid ang naghawas sa imo sa sitwasyon nga ato. And now, you're living happily together. May mga kabataan, may mga apo na. And I'm sure, no, ang inyong pagpalangga sa isa kag isa, nagapadayon lang. So, maintain that very strong relationship. Christine, sa siyudad sang Iloilo, thank you sa imong istorya. Oras naton 2:27. Sa pagpanumbalik naton, let's check sinong next nga letter sender ta. Si Lolo J sa San Juan. May another letter para sa aton this afternoon. Sa pagbalik na sang KLP, kaupo ninyo si Tita Regine, magapanumbalik kita pagkatapos ng gids ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Sulat ni Lola J sa San Juan, Dear Inday Regine. Kumusta na, kagsubong man sa katapos ang Bombo Radyo? Ako man may kasaysayan nga hindi ko gid malipatan tubtubuhi sining kalibutan. Anom kami nga mag-ulutod, 2 ka lalaki, 4 ka babae. Suno sa akon iloy, maayo ang amon nga pangabuhi sang buhi pa ang akon nga amay. Di alahas kag maid ang akon iloy. Ang akon amay may negosyo, furniture. May mga tinamo man siya. Sang napreso ang akon amay, kay dinakop sa mga Hapon,
wala siya ginapakaon, tubig lang iya ginainom, ginahigtan lang iya hawak para hindi siya makabatsyag sa gutom. Mga 1 ka bulan, wala siya makatilaw sang kanon. Sang magwa na siya, natamaan siya kaniwang, nagtamaan gid siya kaniwang. Madamo nga amigo niya ang nagbisita sa iya. Ginpa-doktor siya tungod hindi maayo ang pamatsyag niya. Ginadvisean siya nga hindi magpahinali kaon, amat-amat lang, kay iya tinai, kipot na. Tuod. So pagkatapos niya pa doktor, ginhagad siya sa restaurant. Tungod na hidlaw siya sa pagkaon, nagdamo iya kaon. Wala na niya madumdumi ang hambal sang doktor. Pag-abot niya sa balay, nagbatsyag na siya. Ang iya tiyan, tamaan kasakit. Ginapamalhas na siya mayami. Dugay-dugay, nagapalanglapsi na siya. Minuto lang, nagluya siya. Dayo naghigda. Abi ni nanay, nagakatulog lang. Gali, sang yugyugon siya, patay na. Sadto nga tion, nagabusong si nanay, sang 8 ka bulan. Sang malubong ang ako namay, dito nagsugod baligya sang ialahas kag furnitures, si nanay. Inday si nanay no read no write. Nagabot ang tion sang iya nga pagbata, 1 ka babae, amo ako. Si kuya kag ate, nagalibod sang tawgi, kag kun may ani, nagapangayaw sila. Nakatapos si kuya, high school, kag mag-untat eskwela. Nagligad 1 ka tuig. May nabaton si kuya nga sulat halin sa utod sang ako na may, nga ginapakadto siya sa Manila. Dito niya padayunon ang iya nga pag-eskwela. Nagligad 1 ka semana, ang ikaduha namana. Ang utod ko nga ikatatlo, ginkuha sang pakaisa sang ako na may. Wala kami kahibalo kundi inila dalon. Ang nabilin, ginhatag ni nanay sa iya mga utod, kundi duha na lang kami ni nanay. Pag edad ko 5 ka tuig, ginpaapas ako ni kuya sa Manila. 4 lang ka adlaw, kag mapauli kuno. Sadto nga tion, nagahinibi ako tungod kay nanay, nga hindi ko na makita. Madugay makuha sa pensar ko si nanay. Pag edad ko 6 ka tuig, ginpa-enroll ako ni kuya. Ginpalabot sa akon ang akong dulunggan, kag nalabot ko, nabaton ako dayon. Sugat dulong ako sang ilang salakyan. Inday natapos ko ang elementary. Sang high school na ako, diri nagsugod ang akon nga kalbaryo. Sa jutay nga sala, dayon ako gurinaton, kung hindi gani hanuton sang tsinelas. Pagpauli ko sa hapon, 4 pa ka kwarto ang akon nga limpyuhan. Kung gabi, kusina ang akong destination. 10:00 na ako kag makatapos. Ano pa inday, husto ko na lang ihigda, kamatulog. Bisan pagtuon, hindi ko mahimo, kay kapoy na ako. Nagnubo ang akon grades. Naluoy lang ang maestra sa akon. Sa mag-second year na ako, nagdugang ang akon problema tungod sa wala akong ginalaumi. Ang mismo akon pakaisa, nagguba sa akon nga handom sa kabuhi. Isa sina kagabi, nagahingapos na ako sa akon nga obra sa kusina. Sumulod siya. Iya ako ginsugo, nga timplahan siya kuno gatas. Dayon ko bayaan ang akon nga obra, kag magtimpla. Tapos ko timpla, ginbalikid ko siya, wala. Naghalina siya. Kundi gindulong ko sa iya kwarto, nagasiga ang suga, abre ang portahan. Nagsulod ako kag itungtong ang baso sa lamesa. Nakibot ako, nagsaragulpi ang portahan. Ginhakos niya ako, kag nagpanginpadlos ako. Apang, hindi ako makadaog sa iya. Gani, nagpaarumatay na lang ako, kuno abi gusto ko. Sang magtungtong na siya, ginkagat ko ang iya nga dulunggan, todo-todo gid.
Husto niya lang ipungko nga nagauyat sang iya nga dulunggan. Dayon ko gwa kag maghibi, nagakurog ang lawas ko. Naglaom gid ako nga indi na maliwat ato. Ginpalipas niya duha ka bulan, iya naman nga ginliwat in the Regine. Sang tungang gabi, bag-o lang ako natulugan tungod sang kakapoy, so nahamuukan ako. Dako gid ang akon kakibot, sang may nagtungtong sa akon. Pagkakita ko nga siya naman, akon siya gintiklod. Nagdumugay kami, ginubos ko ang akon kusog, hindi lang magmadinalagon ang sapat-sapato niya nga tuyo. Sang liwat naman siya nga magtungtong, ginguramos ko siya. Nakita ko, nagadugo ang iyaguya sa sobra kahapdi, nagauraroy siya. Nagdali-dali ako gwa kag manago. Makita ko siya, apang siya hindi makakita sa akon. Paghalin niya, dayon ko balik sa akon nga kwarto. Hasta mag-aga, wala ako matulugi. Sige hibi ko, kag nagakurog ang lawas ko. Aga na, nagdali-dali ako ilis sang uniform ko, kag maglakat. Nagbantay ako jeep, kag magsakay. Pagabot ko, nakibot ako si kuya na mangkot kung na ano ako, wala ako makasabat. Husto lang ako maghibi. Maantos ko ang tanan nga kabudlay, antuson ko. Inday, may handom pa ako, apang ang akon handom, hindi na matuman. 6:00 hapon, nagsulod sa pensar ko, na ginapangita na ako. Naluoy ako sa akon tiya, apang wala ako mahimo. Ang nagakatabo sa akon, wala gid sila kahibalo. Kay misin uman sa ila, wala ko pagsugiri. Pagkaaga, nangayo sila bulig sa pulis, kagang akon advisor sa eskwelahan, ila manggin pamangkot kung naka-eskwela ako kahapon. Sabat sa maestra, wala. Sang gabi, gintawgan nila si Atsim nga pakaisa sang akon amay. Nagsabat siya, oo, ari siya. Gintawag ako ni Atsim. Hello, Day. Nga naglayas ka. Way ka kabalaslan, GA ka. Anay dalaga ka na? Wala ka pagtaha sa amo ni tatay mo? Ano nasawayan mo diri? Kung hindi ka na diri, kwaa ang imo mga bayo. Hulaton ka na mo ni tatay mo. Way gid ako nakasabat. Husto ko lang maghibi. Wala gid ako nagkadto. Kay siling ko, base isakiton ako. Ginbaklan ako bayo ni Atsim. Ang obra ko, nagaupod-upod kay Atsim, manindahan sa Divisoria. Isa ka tuig na ako kay Atsim. Nagdesisyon si kuya nga magbakasyon sa Iloilo. Pagkabati ko, halos matumbo ako sa kalipay kay makakitaay na kami ni nanay. Sa malipot nga pulong, nakaabot kami sa Iloilo. Didto na kami sa lugar sang akon iloy. Nagtalang pa kami. Nagpamangkot si kuya. Samtang ginausoy namon ang gintudlo sa amon, may nakita si kuya, duha ka tigulang nagapalapit sa amon, dayon nila hakos sa kay kuya kag maghibit. Nagatulok lang ako nga nagakasubo. Pag-abot namon sa balay, dayon gipakilala ni kuya ako. Pagkabati sa duha ka olds, dayon nila hakos kag maghalok. Sang gabi na, ginpakilala ni nanay ang iya nga bana. Okay lang, mabuot naman. So 4 lang kaadlaw si kuya, kag nagbalik sa Maynila. Pagkagabi, may harana sa balay. Okay lang kung tani, apang nagadugay, may ginamo na. Kay gusto sang isa ka grupo, sila mauna. Di si nanay, ginanervyos. Ha, ginatumpukan ikaw, ha? Super hot. Ano ganina, kung sa sini, pa-blockbuster, damo gapila. Anyway, padayon na natin ang pagbasa diri sa sulat sa aton ni Lola J. Wala pa natapos, pero panabalikan natin ini pagkatapos lang gid ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang
tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlaw. Ayon kita sa sulat ni Lola J. May 30, Tita Regine, fiesta sa amon barangay. Gusto sang barangay kapitan, ako ang himuon nila nga miss. Apang si nanay, hindi. Ilan na lang ako gang ginpa-entra sa kanta. Likom sa akon ihibalo, may isa ka tawo nga na-crush sa akon. Hindi siya kilala sang akon nga iloy. Dason nga gabi, nagpamasyar siya sa amon nga balay. Gipakilala siya ni nanay sa akon. Halin sa adto, halos gabi-gabi, nagakadto na siya sa amon balay. May dala pa siya soft drinks, sinugba nga isda, kag ilimnon. Sige harana sa idalom, ato siya sa ibabaw. Ang edad sang lalaki, 28, isa ka negosyante. Samtang ako, 14. Ay abaw, tunga gid ang edad mo sa edad niya. Nahambal ni nanay, maayo na, kay hindi na matudloan sang tawag nga pangabuhi. Nay, sabat ko, hindi pa ako mamana. Bata pa ako. Wala pa sa akon ina nga butang. Isa kagabi, ako na naghagad sang hampang para lang hindi ko maatubang ang amo nga tawo. Pero sa gihapon, ginatawag ako ni nanay kung ara siya. Ula ko inday mahimo, tungod masinulundon ako sa akon iloy. Sa dalayon nga amusad to, isa ka bes, nabili ng iya nga jacket, ako nga ginhaluk-halukan, kag ihulid sa pagtulog. Kung maghalin siya sa balay, ginasunod ko sang akon nga panulok. Kung hindi ko na siya makita, nagahibi ako. Inday nagalibog ang ulo ko, kung nga nagaamusad to ako. Ano bala inday? May ginhimo bala siya nga hindi maayos sa akon? Sa malipot nga pulong, nagupod kami sa hapon, pagpauli niya, may dala siya sudan. Siya pa nagahimos, kaya hindi ako kahibalo. Sang magdala ako, namuyong na ako. 1960 May, nagdala ako isa ka babae. 2 ka tuig, kag nagdala naman ako. 1963 May, nagbata ako, isa ka lalaki. Pag edad niya 6 ka tuig, nagmasakit siya. Mataas ang hilanat.
Akon man nga ginasagod sang sibin, kag kada 4 hours ginapainom sang bulong. Apang madula kag magbalik ang hilanan. Hasta nagsuka, do nilugda nga soft drinks. Mahulog siya sa katre, kusa siya nagabangon, kag magbalik sa katre. May 22, kaadlawan niya, Domingo nga adlaw. Wala biyahe ang iya amay. Ogto, nakita niya ang bata, nagapangalanggitom. Dayon niya ginkugos, kag dalon sa hospital. Pagkakita sang doktor, naglungo-lungo, kag magsiling, kung hindi maggrabe ang bata niyo, hindi niyo pagdalon sa hospital. Insigida, ginpa-x-ray siya, tapos gintakdan sang aparatos. Pagkaaga, nagkadto ako sa hospital. Pagkakita ako sa iya, halos masinggit ako, kag maghibi. Naluoy gid ako sa akon nga anak. Tulaan na lang, kag putson sang panit. Inday, adlaw gabi ang akon nga pagpangamuyo. Siling ko Ginoo, hindi man pag-itugot nga madula siya sa amon. Nagapanaad ako, nga kung itugyan mo siya sa amon, tumanon ko gid, hindi na siya makakita, kag hambal, wala man siya nagakaon. Akon ginhambal, kung may tsansa pa siya, nagsiling ang doktor, nga hindi ko kapasalig, kaya ang iya masakit, meningitis. Sa yuron, sa utok. Isa kagabi, ginpangitaan sang Ginoo sang kabangdanan. Isa sina kagabi, sa sobrang nga pulaw, nahamuukan ang amay sa pagtulog. Nagsulod ang nurse. Nakita niya, wala sa katre ang pasyente. Dayon niya nga pukawon ang amay sini. Dayon niya bungkaras, kag pangitaon ng bata. Ginsugan ang idalom sang katre. At tuto siya, nagabarikotot. Gilayon niya, ginkuha, kag tawgon ng doktor. Gilayon, ginuli ang naggalakakas nga aparatos. Halinsad to, nag-amat-amat na siya, makakita. Pero buron pa. Dason nga adlaw, nagahambal na siya, kag makakaon na. Dako gid ang akon pasalamat sa Ginoo. Mga 2 ka bulan gid man siya sa hospital, kag nag-ayo siya. Sang pag-ayo niya, madamo ang nagapalangga sa iya, nga mga nagabantay sa ilang pasyente. Bisan sino lang mahatag sa iya pagkaon. Aga, nagkadto ang doktor nga pwede na kami makapauli, kag iya lang nga resitahan. Kaghambal niya, Mrs., hindi mo gid pagpabayan ang imo nga bata, at ti pa na siya maayo. Kag likawan mo nga mabunggo ang iya ulo, kaysa jutay lang nga bunggo, magaliwat ina nga masakit. Kag imo siya palakat-lakaton, nga pareho sang lapsag, nga alalayan mo. Kung hindi ka maayo, bisan san-o, hindi na siya makalakat. Ang tugon sang doktor, ako ni gintanom sa pensar ko. Mga 1 ka bulan, ginhimo ko ang ginhambal sang doktor sa akon, kag nakalakat na siya. Gilayon ko gintuman ang akon nga panaan. Nagsimba kami nga duha sa iya binunyagan nga simbahan. Pag-abot sa Santa Teresita, akon siya ginpapungko, ako nagwa. Dayon ko luhod sa pertahan. Nagalakat ako nga nagaluhod, nabatyagan ko gid, nga nagapalamugnaw ako, kaya nagadako ang ulo ko. Ang mga tao nagatinulok sa akon, tungod nagatulo ang luha ko. Ang mga bato nga gamay nagadulot sa tuhod ko, ginbaliwala ko. Matuman ko lang ang akon nga panaad. Sa nagahilapit na ako sa altar, didto ako nagpundo sa cross, kag magpasalamat, nga gintugyan niya sa amon ng akon nga anak. Inday, ikaw na magpasensya ha sa malawig ko nga sulat. Inday, may sugpon pa ina, parte naman sa pagkamatay sang isa ko kabata. Salamat sa imo, kabay pakaluyan ka sang Diyos, nga maglawig pa ang imong programa, kahapon lamang. Ang tagpadala, tawagan lang ako sa kay Lola J. sang San Juan, Molo, Iloilo City. Kag PS, Inday, buligi man kami nga mga seniors, anong nakabulan, wala kami makabaton.
Ti ano inday, may batunon pa kami, bisan bulong hindi na kami kabakal. Salamat gid sa liwat, Lola J. So gin-offer mo gali ang imo nga anak sa Ginoo nga nagpromes sa ikaw nga magapanaad ikaw. Maluhod ikaw halin sa sagwa sa apartahan, pakadto sa altar basta mag-ayo lang ang imo nga anak. Nga gintuman mo gid. Kag kanami man no, isa ka miracle ang ginhatag sa inyo. Ginheal ang imo nga anak kag bangod sang imo nga tuman nga pagpangamuyo ginpamatian gid ang imo nga pangamuyo ginhatag gid ang imo nga ginpangayo. Dali lang bala nga ang way kamuya kabaton sa inyo nga dapat batunon anom ka bulan na ano hambal sang DSWD ano hambal sang inyo nga kapitan siguro no mamangkot-mangkot ka mo anay dira and at the same time kadto ka mo sa DSWD ano ang rason nga ang nagsubong sina. Kung hindi ka masanagan, kag kung daw hindi klaro ang ilang sabat sa imo, kadto ka di sa Bombo Radio, sa complaint section, kag isaysay mo ang imong nga problema na tuhoy dira. Alright, ha, Lola J? Salamat gid. This is your second story na, no? Again, share diri sa kahapon lamang program. So, ginapasalamatan ko gid na and I just hope more stories pa gid ang imong nga ipalabot diri sa amon. Salamat for sharing your story diri sa KLP. Mga kabombo, ang aton nga oras, it is now 6 minutes before 3 o'clock. Magapanubalik ang KLP. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration. Pwede pa, no? Isa ka istorya kami from Dominador. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo kag sa tanan nga staff kag members ng Bombo Radio Philippines. Hello sa tanan nga mga letter senders kag mga listeners sa sining programa kahapon lamang. To break the ice, ang magulang ko nga si Primitivo nagplano kag nag-organize ang sining grand reunion sang family. A couple of weeks kag na-realize gid at long last. Tita, by the way, ako gali si Don Minador, G. Gatungay Sr. Isa ka Gimbalenyo, kag naga-estar sa Leganes, Iloilo. Ang mga friends ko, kag mga kaparyentihan ko, ginatawag ako nga si Dominic. So, ang magulang ko, isa ka retired secondary school principal, kag subong, patay na siya. Leader siya sa ilang office, thus, nagasaligid kami sa iya, financially, physically, mentally, and spiritually. The bulk of the finances was shared by the Gatungay clan abroad and also from the Balindo family from Ireland and Vienna, Austria, Europe and Rome, New York City, and San Diego, California, USA. Tita, ang mga nagtalalambong amuman ang mga Gatungay kag Balindo families nagikan sa Jordan, anay sa province of Guimaras, ang Gatungay Catalan sang Dingle, kag ang Gatungay Montreal sang Miagao, province of Iloilo. Ang mga nag-attend, ang crowd was estimated 96% more or less.
Tita, ang ini nga gathering gin hold ini sa isa ka beach resort dira sa Gimbal last December 1980. So ang program proper nag-umpisa siya alas 9 sang aga. Si Jerome ang nag-lead kag nag-pray para sa amon nga mga beloved deads. He was the master of the ceremonies kag ginpalakpakan namon siya. May opening remarks kag may speech. Ang Gatungay family nga grupo gintawag sa stage para sa presentation kag photo taking. Nagbalik kami sa amon nga respective places samtang nga ang food ginapreparar and later ang pagkinaon nag-umpisa na. Ang mga social activities were also lined up such as vocal solo, singing, dancing, shaking hands, and roaming within the compound sang amo nga beach resort. Tita, ang mga swimmers nag-enjoy gid sa paglangoy sa crystal clear and clean nga beach. Tita, what an elated get-together. Now, time na before kami nga mag-disperse, magbulolagay, nagkanta kami anay, and we sang The More We Get Together, and the Ilonggo singing Kung Kita Magtililipon was sung and was felt with sad feelings and emotions. Ang second reunion, ginhold sa ancestral home sa mga Gatungay, malapit sa Town Plaza, sang Gimbal, and that was last March 1998. Hindi gid ni siya as pompous and as bongga compared to the first. Ang sitwasyon was full of sorrow and sadness, for many of our family members are now sleeping the sleep of peace. Sometimes ginaisip ko, nagko-contemplate ako, remembering the joy sang intact family, and at times sad and dreary, for we will see them no more. It is inherent and natural that we can't avoid nga magtulo ang amon nga luha. More so by nature, we are easily mourned through tears. Tita, common knowledge, no, that we are born to live and ultimately die. Ang isa kaabyan ko anay once talked and said about the intriguing life in this earth, especially the course of nature and human events. We are living this mysterious life with longings, seeking, striving, wanting, and yearning, and with burning hopes of joy and idle tears that fall. Tita, ako isa na sa hindi gid makalimot sa mga nagliligad. Apang, I act on the present and think of the future. Subong, lapit na ko 92 years old and still alive and kicking. Ginapangamuyo ko sa aton nga powerful and omnipotent God with the intercession of our living Virgin Mary for longer life in the coming years. So, thank you very much, Gid. And God be with you. Madamo gid nga salamat. Very truly yours, Dominador. Sir, salamat gid for sharing with us ang hindi mo makalimpatan nga inyong reunion kanami, no? Because hindi lang yung once nga natabuin na, may second time around pa, and who knows, base ang mga younger generations, sila naman ang matay charge, and mas malabawan pa, no? Ang kasadya, kagang kalipay, nga natabo sa mga two previous nga mga inyo nga mga grand reunions nga natabo. Who knows, hindi bala? So let's cross our fingers, kabay nga may amo pa sina, no? Nga reunion nga matabo sa inyo nga family. So thank you very much, Kid, Sir Dominador. Mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya dira, pwedeng gid nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. No more time for us sa sining hapon, so let's see each other again. Buwas sa liwat natin nga pagbalikay. Madaming nga salamat sa gihapon ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.